sa aga. Mayong aga kalibutan, mayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sang Webes, Setyembre 29, 2022. Kag sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 87 days na lang kag Pasko na. Akong inyo nga alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbody. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, United Arab Emirates ginscrap na ang COVID mask requirement matapos ang masobra duha ka tuig. Amat-amat na nga nagahaylo ang mga restriksyon sa tagsa ka mga pungsod. Bangod nga ti, medyo wala nagawagi na sa paka ang COVID-19. Sa iban pa naton nga mga balita, Kamara aprobado na sa third and final reading ang 2023 budget. Samtang Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ginako nga pagpanghangkat sa mga local government unit ang pagpatukod sa sanitary landfill. Sa iban pa naton nga mga balita, punong barangay kag SK chairman dakop sa illegal gambling sa San Miguel, Iloilo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 55 minutos, makaligan ang last 4 sa aga. Check ron ta sa hindi lamang madugay ang linya ni Bombo Jomar Villa direkta sa patrol. Hibaloon ta ang latest situation sa syudad sa Iloilo. Kag sa latest man nga mga natipon nga balita, direkta ya sa patrola. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 55 minutos, makaligad ang last 4 sa aga. Oy, antes kita malipat, subong adlaw actually ang pagpatigayon sa World Heart Day celebration diri sa may pungsod Pilipinas. So ang host amo ang Iloilo Province. So sa bahin sa probinsya sa Iloilo, may ara karon sa mga medical services nga igatanyag sa tagsa ka mga pumuluyo nga magapadulong sa Iloilo Provincial Capital. Kung sa diin, may ara dira sa mahimo kamuya makalibre sa pagpa-check up. Like for example, sa mata nyo dira abi, pwede ka mo da kapadulong sa bahin sa Iloilo Provincial Capital. May ara man dira sang health clinic available agad nga mag-provide abi sang alcohol and smoking cessation counseling. May ara man dira sang diet and nutrition counseling kag mental health screening. Kung luyag nyo naman nga magpa-bakuna like primary and booster shot, mahimo gid kamo magpadulong karon dira sa may bahin sang Iloilo Provincial Capital alas 9 ina sa aga ang mabukas ang ilaya nga mga medical services. So may araman sa patient education sessions on the prevention and management of hypertension kag sa mga komplikasyon sini. May araman sang stress management and heart diseases nga check man abi, and also in connection man sa among nga event ang provincial government may araman sang health and wellness day sa mga empleyado. May araman sang Zumba activities nga patigayunon la 7:30 subong nga aga kung sa diin everyone is free to join sa sining Zumba activity. May free family planning services nga iga-offer man kaangay abi sang implant non-insertion, injectable administration kag distribution sang pills kag condom. So iban pa gid nga mga health services i-offer ina karon including dring HIV testing and screening sa Department of Health Mobile Diagnostic Clinic. So may ara man dira sa mental health counseling, nutrition counseling, blood chem extraction, good for 20 persons ini siya sa Capital Clinic. Dapat tinakapa-reserve ka mo. And also may ara man sa blood typing sa Philippine Red Cross booth. May ara man sa actual demonstration of hands-only cardiopulmonary resuscitation. Kag ara man dito ang PhilHealth nga may ara tuya sang booth
nga kung sa diin i-cater tanan yung mga queries kung may ara kamo sa palamangkutanon pwede gid kamo magpadulong sa PhilHealth booth. So sa hapon naman may ara sang launching sang Western Visayas NCD clubs sa National Museum of the Philippines Western Visayas nga iniya pagapartisiparan sa mga local chief executives from the first district. So ini pangunahan sang Western or sang World Health Organization and also sang World Heart Foundation. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 58 minutos. Makaligad ang last 4 sa aga. Shakiron ta ang linya sa aton nga Bombo International Correspondent direkta ya sa United Arab Emirates. Bangod nga kahapon na gilamang ginlift na or gin-scrap na gimbasura na ang COVID mask requirement dito sa may bahin sang United Arab Emirates. Siyara sa piyak na linya naka-standby si Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa direkta sa United Arab Emirates. Ma'am Evangeline, maayong aga, welcome sa Bombo Reports First Edition. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Hello, good morning, Bombo Lindsay. Good morning, Iloilo, kag bilog nga Western Visayas. Mamang oras dari sa amon, 59 minutos, makaligan ang alas 4 sa aga. Dara sa inyo sa bahin sang United Arab Emirates, Ma'am Evangeline, anong oras dara sa wong? Nasa alas 12:55 na sang aga. Sang kaganhon? Okay, oo. Kamusta dara ma'am ang temperatura dara sa inyo sa amon diri do bag-o lang gid kami na ginbayaan sang bagyo diri sa Pilipinas dara ya sa bahin sang United Arab Emirates. Ma'am, kamusta temperatura ninyo dara? Sa umpisa sang September 23 okay ng amon diri nga temperatura, naging malamig na, hindi na siya sobra kainit. Unlike before nga daw nasa sulod ka sang oven kung maglakad ka sa kalsada. Tama gid kay init. Oo, okay. Kati kahapon scrap na ni ma'am ang pagsuksok sang face mask dala sa bahin sa United Arab Emirates. Kaya matandaan naton nga nangin mandatory man dira no sa may bahin sang UAE ang pagsuksok sang face mask. Kamusta subong ang mga tawo bala nagsunod gid man Ma'am Evangeline sa mando nga hindi na siya mangin mandatory kaga mahimo na ya nga hindi ka mo makasuksok sang face mask in public. Oo, sang umpisa kahapon daw almost 50% man lang ang nagsunod, hindi siya 100%. Ang iba nagasuksok pagin man sang ila face mask. Siyempre, hadlok man sila nga magkasakit liwat sang COVID tungod sa kada adlaw may ara pa man diri nga 300 cases. Pero nagnaba na gid man siya compare sang sa una. Bali umpisa sang September 28 ang pagsuksok sa face mask is no longer required nga sa mga indoor public places, spaces kagaya besang diri sa Abu Dhabi kag sa bilog nga parte sang UAE hindi na gid kinahanglan sila nga magsuksok ka sang face mask. Pero pag ganimbawa nga kagaya sang mga indoor kinahanglan mo gid ang mag face mask sa mga indoor kagaya sang hospitals, mga places of worship kagaya sang simbahan, mosque, kag sa mga public transportation kinahanglan mo pagid masuksok sang face mask dire. Okay. Ano ang naging rason or basis abi Ma'am Evangeline sa dara sa inyo sa National Emergency Crisis and Disaster Management Authority kung nga ang atigin kakas na or hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask dara sa inyo? Tungod ng tumbo ng amon diri nga cases, ang cases nila diri is nasa 300 na lang bilog nga UAE every day. So wala naman sang na nga namatay. Kaya siguro amo na nga gin-open na nila ang bilog nga UAE. Okay. Pero sa paglibot nimo dira ma'am sa may dira sa imo abi nga ginatinira na may ara gid man sa mga pumuloy or mga tawo dira nga tinagsunod gid man ma'am sa pagkakasang face mask in public. Kahapon paglapak gid sang September 28 pag-open sang mga malls, mga restaurants, mga tao wala na gid sila gasuktok sang mask. Pati ang mga sales lady. Okay. Wala na sila sang nagamask. Pero makita mo lang sila nagamask kung magsakay sila sa mga transportasyon kagaya sang bus,
kinahanglan gid required gid siya kay hindi ka pagpasakaon sang driver if ever nga wala kay mo mask. Mm. Kung matandaan ka ni Ma'am Evangeline sang nangin mandatory ni ang pagsuksok sang face mask, di bala do may ara sang penalty kung madakpan nga ti wala sila yan nagasuksok sa face mask. Pila gani ni ang penalidad sadto, Ma'am Evangeline? Nasa 3,000 dirhams. Oh, pila ina Nasa ang 3,000. equivalent ya, Ma'am, sa dari sa peso? Nasa teka magkano ba? Nasa 50,000, almost Wow. 50,000 Oo. pesos. Oo, ti kinanglan mo gid man gali magsuksok sang face Oo. mask, hindi mo ya pagkalimtan kay kadako gal isang balayran, Ma'am Evangeline. Hindi sila nahadlok sa may COVID, nahadlok sila sa may penalty. If Mm. ever madakpan ka, imagine ka 50,000 pesos. Kadako na sa tunga bagay. Oo, dako na gidi. Kag ti magluwas sa pag-lift or pag-scrap sang mask requirement, do ginapauntat man ang pag-publish sang daily tally sang COVID-19 cases dira sa United Arab Emirates, Ma'am Evangeline. Oo, gintula na nila subong ang pag-daily publish sang mga affected na mga tao sa everyday. And then nagnaba naman ang amon nga alusan green pass nga sang una nadumduman mo sang una nga nasa ang 30 days ginaog nila sa 15 days. Mm. Nagsubong ginbalik na naman nila ang 30 days. Ang mga tawo nga vaccinated, hindi na sila required nga magpa-PCR every 14 days. Unlike sang nakaugalian namon sang nagligad lang nga semana, kinahanglan mo nga magpa-PCR every 14 days kaya ang imo nga green pass mangin gray ni siya pag once na lumampas siya sa 14 days. Sa subong, ginhimo na nila ni nga 13 days. Unless sa mga tao lang iya nga mga unvaccinated, they are required to magpa-PCR gid sila every 7 days kay tungod hindi sila vaccinated. Kag once na mag-positive subong, mag home isolation na lang kag ini siya hindi maganaba sa 10 kag ini siya maganaba na lang sa 10 to 5 days nga quarantine. Kag ang tanan nga mga close contacts ang tawo nga affected, no need naman sila nga i-quarantine. Mm. Amo na siya. Okay. Pero may araman bala, Ma'am, sa mga tawo dira sa United Arab Emirates nga tinagapamatok nga sa sining pag-lift, pag-scrap sang mask requirement o kung tanan daya do pabor man? Tanan gid siya pabor siguro nga matanggalan ng face mask kay kapudlay syempre mainit diri ang amon Oo. nga temperatura. Pabudlay gid siya. Kung makita mo pa gani may video ang Dubai nga ang helicopter nagaguyod sang dako-dako nga face mask. Ibig sabihin gintanggal na ang face mask. Okay, may ara gali dira ya, Ma'am. Oo. Pero sa mga sa mga eskwelahan, kay tido bukas naman dira ang mga eskwelahan sa may United Arab Emirates. Ang mga teachers and students allowed man sila bisan sa sulod sila sa classroom nga kakason ang ilang nga face mask. Daw hindi pa sila required kung ang sa school ang teacher kag ang estudyante depende sa ilang nga pamunuan kung gusto nila nga magtanggal sang ilang face mask Mhm. or magsige man sila gihapon gamit. Pero sa amon sa St. Joseph daw gina-required pa gid sang sang eskwelahan nga dapat ang teacher kag ang estudyante naka-face mask sila sa sulod sang ilang nga eskwelahan nga room. Mm. Kag sa mga public places diri hindi naman kinanglan magsuksok sang face mask kaangay sa magkadto ka sa mga supermarket, sa malls, sa mga hotels, sa mga Oo. bars kag sa restaurant. Hindi na required ang face mask kung magsulod ka unlike before nga hindi ka gid kasulod kung wala ka sang face mask. Okay. Kag ang dala subong sitwasyon sa may bahin sa United Arab Emirates, Ma'am, do halos tanan bukas naman pwede naman tanan na obrahon dira do normal naman ang pagpangabuhi dira subong, Ma'am. Oo, nagbalik na kami sa normal. Salamat sa Diyos at least wala na sang mga bawal. Mm.
Oo, kag tikabay pa nga mga tayo yun na lang ini Ma'am Evangeline, no? Hindi na bala magbalik sa sadtuanay nga ti damo pa sang pagpanghugot dara sa may bahin sang United Arab Emirates. Pero hindi ta pa na mabalaan subong kay naka-change climate diri Bombolense since nagakadto na kami sa winter. Wala ta kabalo basi bigla naman magtaas ang cases kag ibalik na naman nila ang face mask. Amugid ma'am, sige. Lastly ma'am, hingyo lang ko ma'am, Tagalog kita gamay anay oo. Ma'am, ni-scrap na ng National Emergency Crisis and Disaster Management Authority ang mask requirement. Ano po yung rason bakit hindi na or ni-scrap na yung COVID mask requirement dyan sa United Arab Emirates? Dahil sa bumaba na ang cases ng mga affected na mga tao sa COVID-19, kaya inallow na ng mga authorities dito na tanggalin ang face mask. Hindi na siya mandatory. Okay, sige. Ma'am, basi may luyag ikaw nga tamyawon diri sa may probinsya sa syudad sang Iloilo? Sa liwat, good morning sa mga akon gali family sa Barangay 4 sa Igbara, sa Perez kag Espinosa family, sa akon mga bata dira, kag sa mga taga-Kipot area, sa mga pakaisahan ko sa Tarugan, sa Labon, sa may pinawpawan sa mga Imagi family kag Iloso family. Kag sa kay Mario Entinor nga halin pagbugtaw ya hasta sa pagtulog ya wala gid siya paghalin sa Bumbo Radyo. Sige lang siya kapamati gihapon. Kag sa taga Saraga gali sa akong sister-in-law kay Alia, kay Sheila, kag kay Nabin, hay na lang dira. Kag sa gali sa akong sister-in-law man gali nga si Corazon nagapamati yun siya nga nagalantaw subong. Kag sa mga taga Igbaras kag sa mga Ilonggo diri sa UAE, halong lang kamo. Prevention better than cure. So hindi man sila nga tanan kita kinanglan tatanggalon ang aton face mask. Kung nagakaangay pa nga magsuksok, suksok lang kita sa face mask. Kag congrats gali kay Kids Julata kag kay Panes sa another achievement nila. Congrats. Kag salamat sa pag-agda sa pagkaon. Bombolinsi, salamat. Ako gali si Evangeline Perez Espinosa. Take two. Inigali ang inyo Bombo international correspondent Evangeline Perez Espinosa, Basta Radio, Bombo. Madamo gid nga salamat, Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa, direkta sa may United Arab Emirates. Di maayo na nga matamat na mga kapungsuran naton, ginapang-scrap na ang COVID mask requirement dari sa aton. Daw na una-una kita gawa sa bahin niya sa United Arab Emirates. Ugaling kay ti kung maglantaw kita dari sa Pilipinas, balalantawon naton yang sitwasyon bisan diri lang sa syudad sa Iloilo. Makita anta mga pumuluyo, tingati wala man Japon effect bisan nga tingin basura ang mandatory face mask ang subong niya, makita ang mga tao. Bisa nagalakat-lakat in public, may ara sa gihapon sang suksok nga face mask. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 11 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman,
Wala man ako nagapaningrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan. Sa Bombo Philippine Standard Time, just 7 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Shakiron ta sa hindi lamang madugay ang linya ni Bombo Jomar Villa. Ibaloon ta latest situation sa syudad ng Iloilo kag sa mga natipon ng mga balita direkta ya sa patrol. Bombo Jomar, good morning. Dali lang gid. Sige, balik-balikan ta lang si Bombo Jomar Villa. Bombo Joms? Bombolens? Sige, okay na. Yes, good morning no sa liwat sa aton sa ning mga kabumbo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Manami ang aton sa ning panahon subong nga aga matulutugnaw ang dapya sang hangin at the same time way sang pagtupa sang ulan no nga tiba eksperyensyahan kita subong o kon na pag punulati kag kon ipanggid naton abi sa naglikad yang mga inadlaw ti asod-asod gid no sunod-sunod gid ang mulanon
nga tiyempo nga aton sa karon nga na eksperyensyahan ti subong adlaw dumaka pamalanas ang imo sining linabhandra no iba siguro gatumpok nda sa ila sining balay at isubong na tama ka maliwalas kag makita ta nga duay man gid sa mga madamol nga galom ang magapatimaan karon nga magatupa ang ulan subong nga aga adres sa mga syudad kag sa probinsya sang Iloilo sa mga salakyan ti tama pakalaka subong nga makita ta sa aton sining dalanon kag ti amo ning kalabanan mga kabombo naton nga ti nagajolo jogging aga pa no adres sa may area abi sa dalan diversion ang ibang ti kung may bike kada pwede ka man maka-bike diri kay may mga na-provide man diri para sa mga nagamaneho sa bisikleta kag sa mga merkado tati ang vendors tadi nakaplastar naman ang sa may bahin abi sa Lapas Market nagaplastar naman sila kay nag-start naman just sa silo sa ila sa temporaryo nga pwesto kasi iba taman yung merkado ati ang masako-sako na subong kay do mo ni kalabanan diri karon nga sitwasyon ako ng mga nakabumbota at nagapadulong pamakal subong yang kagahon Bombolin City sa mga police station naka-check car kita may pila ka mga minoridad sigapo no minoridad nga ti na rescue sa aton sa otoridad ng iba nagalaray pa bla sa 10 oras ang kagabihon so gina-prepare diri nga ginadala sa police station kag ginapagawad sa ila sa karon yang himata kun pamilya dra god kati matagatagan man diri karon sa eleksyon kung ano ka importansya da karon ang pagpabilin sa puluyan o na 10 oras na sang kagabihon kating iban diri may klase pa ambulance ti kon malagaw kada pagkaaga ti hindi manami ang kondisyon sang estudyante. So mo na ang situation diri sa may palibot sang syudad sang Iloilo sa aton sa karon nga observation. So diri kita bubulen sa sa aton sa natipon nga mga police report una kita diri sa may Banwa sang Baruta Viejo akon sa dinti patay gid diri karon ang duha ka soltero matapos nabungguan sang isa karon ka wingban nga ginapahayag ng dulaan sang preno sa may barangay San Juan, Banwa sang Baruta Viejo. Ang mga biktima amo Sanday Rafael Balkin kag Denny Morera lunsay 18 anyos ang pangidaron kag residente ni sila sa barangay San Fernando sa may nasambit karon niya nga Banwa. Ang nagadala naman diri karon sa wingban ang ginakilala kay Ronald Mamon at 35 anyos taga barangay Bantayan, Kabangkalan, Negros Occidental. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Major Seriaco Esquilarga Hepe karon sa Baruta Viejo Municipal Police Station iya ginapahayag diri nga ti padulong sa syudad sang Iloilo ang direksyon sining wingban apang ginapahayag nga sang nagapadulhog na ini malapit sa ginaluntaran sa sining insidente nabatsagan sang driver nga nagabisyo no ang preno sang iya sini karon nga wingban kag dito nga nag-decide siya nga abusinahan ang mga salakyan nga ara siya ni karon niya nga tubang sunod Esquilarga sakay man sa separado nga mga motorsiklo ang ining duha ka mga biktima nga lunsay ti napuruhan gid kag nakaangkon no sang patal nga pilas sa ila ni karon niya nga lawas ti hindi man mapuslan sunod sa hepe ang ila ni tagsa ka motorsiklo bangod sa nasambit nga aksidente kag posibility sa impact kung ano ka persado karon ang impact so dako gid ang damage nga matuga sina sa motorsiklo. So conscious naman ang driver sang wingban apan tinakaangkon man ini sang pilas sa iya sining TL kag napaidalom ini sa may ospital arrest ang sining ining driver karon sang wingban Bombo Lince. So ginagya ibalo padre no sang otoridad kung ano ang plano sang pamilya sang mga biktima kung balati nakaistorya na ini sila no sa sining driver sang wingban kag kung balati willing man sila magpasaka sa kaso kung i-settle na lang ang ining nasambit karon niya nga aksidente Bombo Lense. So try ta bala ipabati si Police Major Seriaco Esquilarga ang Chief of Police diri karon sa Baruta Viejo Municipal Police Station.
Ang biktima na to lamang kita specific kit nga kundi nga barangay pero halin ni sila sa diri sa area sang Banwa sang Barutakbio and going sila na sa ila barangay sa barangay San Fernando ay taga dito sila. Kay base man niya sa aton nga investigation, ining wing ba naton ni traversing from north direction going to Iloilo City. Then aton nga duwa ka biktima going man sa north. Posible ngay kay aminado man lang ang driver sang wing van since after sang DPWH naton diri sa 3rd Engineering District padulhog na ina going Barutakbio Banwa. According man sa iya, pagpanaog yan na batsagan niya lang nga nadulaan na preno ang iyang ginadrivean nga salakyan, nga wingban. So, starting dito sa babaw, nagala siya pamusina and then tungod nga wala sa preno, damo man siya na sumalang pero luckily, ang duwagin ni ang wala sing swerte kaya mo giniya nga na nabungguan kay medyo wala yan makontrol ang manibela kay tungod wala man sa preno dito sa likuan banda sa Sitio Lumboy, Barangay San Juan. So muna nga na salakay ang ginang duwa ka motor nga iya nga sumalang. Separate nga motor, duwa ka motor ang ilang kada motor may driver sila yan. Duwa gid ka motor, duwa man ka driver. Ang mga biktima naton si Rafael Balkin Barber, 18 years old, single, and resident of Barangay San Fernando, Barutakbio, and Dini Morera Tirado, 18 years old, single, and also resident of the same place sa San Fernando, Barutakbio. Ang driver na to sang wimban, si Ronald Mamun Olaera, 35 years old, single, resident of Purok, Pakaw, Barangay Bantayan, Tabangkalan, Negros Occidental. Based man sa atong investigation, ang driver conscious but unluckily may fracture man siya sa right niyang tiil. Pero why sa kayo naman? Conscious siya. Ano ma'am, damo ilang mga fatal injuries on their sa ulo, sa lawas, sa ilang paa kag sa abaga. Puro fatal wounds ang ilang kuan. Kumbaga pananogin sila mamabi na ligis kyo na sa lakay, gid sila na agi na kuan gid sila lapayan, gid sila sang wingban. Sulod sa galong sang wingban sila. Kaya ang ilang motor, duwa ka motor hindi kini mapuslan. Na daw kumbaga pa daw galing ang motor nila di na matawag nga motor, scrap na tong tsura sa dugina. So parang driver na to na hospital arrest case because nga may pilas man sa tiil. Sa subong confined pa siya sa hospital. Dali sa hospital sa Barutakbio. Si Police Major Siriaco Esquilarga samtang nakapiyansa na ang siyam ka mga persona lakip na diri ang isa ka punong barangay kag isa ka sangguniang kabataan chairman nga nadakpan sa operasyon batok sa illegal gambling sang otoridad sa barangay 5 San Miguel, Iloilo. Madumduman nga sang Sabado nga adlaw Setyembre 24 ginapatigawon ining operation kung nasa diin ang magkaladakpan amo ni Sanday Eduardo Capili 47 anyos, Jestoni Padulihaw 31 anyos, Sonny Bahador 35 anyos, Rodel Frias 41 anyos, Vicente Salvausa 51 anyos man, Mark Capili 19 years old, kag ang ining SK chairman si Rodelo Estolano, 27 anyos, upod ang punong barangay James Salvado, 39 anyos, punong barangay sang sining nasambit karon nga lugar, kag ang isa pa diri si Carl Joseph Samontanes, 30 anyos. Suno kay Police Major Solien Domingo, hepe sang San Miguel Municipal Police Station, nagpatigayon sang pauwak ang ining mga nasambit karon nga individual. Kung sa dinti nagpatigayon man direct karon sa operation ang otoridad. Nakuha dire sa lugar ang ining improvised nga o kunang ining 30,000 pesos, 720 30,720 pesos kag 15 kabuhi nga hulong nga manok bombolense. So kay Domingo ti madugay naman ini nila nga gina-monitor hasta nga ti may nakatimbre sa ila kag didto nga nagpatigawon sa operasyon ang otoridad. Ining siya mismo ang nagkaladakpan way nasang may nagpalagyo
kundi siyam ni nak 200 nga nagaptigal sa sining nasambit karon niya nga illegal activity. Ipabati tabla si Police Major Solien Bombo Domingo. Jones? Go ahead. Sige lang, Bombo Joms, ang iano lang, ang nakagwa na ni silang ining SK chairman kag ang barangay, ang punong barangay. Ambulense. Nakapiyansa. Okay, sige, pamati ata ang interview man nimo Bombo Jomar. Atong personnel na kita sa atong personnel kay ay instructed them nga mga port naton ipa-check naton kay base may possibility nga maglakat pala magtabok. So natigayon man madakpan naton siya. May gamay pang na siya tani sa port galing kay dira siya nato nalabot sa may lapit sa may Quezon, may market pala. Kay lapit man lang ang port mo. Nalagyan lang wala man siya nagsiling na naglanto. Bombo Joms. Otoridad dari Bobolen City nagpanumdum nga tisigi-sige ning ila sining operasyon batok karon sa illegal gambling kag tigin kasubo Manila kay ti mga opisyalis pa nikaw sa barangay ang involved la kagati sila tani ni mangin ehemplo man o kun ti mangin mangin monitor man da sila sini karon yang mga pumuloy kun ano mada karon ang illegal activity nga ginahiwat karon sa barangay. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Madamo gigang salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 29 minutos makaligad ang 5 sa aga. Yaring mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo subong nga simana tubtob, Oktubre 1, 2022. Sa ini nga Biyernes, Septyembre 30, buwas nga adlaw, imbitado gid ang tanan sa 2 ka oras nga musical ride nga maga-feature sa inyo paborito nga pop songs kaupod ang The Valhalla Band. Sa Thank God It's Payday. Magaumpisa inaha alas 6 gabi. Sa Sabado, Oktubre 1 ang Ilonggo Indie Bands kag ang Artists Portal ang magapangagda sa tanan sa isa ka gabi nga napunan sang pinakamatahom kag lunsay original nga mga ambahano nagikan sa pinakahangkilan nga mga Ilonggo artists sa gabi sa mga Ilonggo composers sa Plazuela sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo magasugod ina alas 6 gabi. Sa Oktubre 2 naman, Domingo nga adlaw maligwa nga bukas ang ganaan sa Latolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga Domingo nga misa alas 11 ina sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyuan naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga ginapangatubang naton subong nga mga kabudlay kag mga pagtilaw ang magaduso sa aton para aton pagit pabakuro ng aton nga pagtuo sa iya. Sa Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 31 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Tsakeron na ang linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo sa hindi lamang madugay. Para naman sa imo nga hilway nga pagpamalaklon bangod nga sa iya open air setting kag bilang source man sa pagkaon sa tama lang gid kakasarangan nga presyo, bisitahi lang ang The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung ikaw nagapanindahan man abi sang meat products kaangay sang isda, baboy, manok kag iman pagid, bisitahi man ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. Bisitahi man ang upper level parking area sa Farmers Bazaar para sa imo nga kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas kag iban pagid. Mayara naman sa hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking areas. Agod nga ti mangin mahapos para sa imo nga makalabot ikaw sa upper level parking area. Ang Farmers Bazaar gintukod ini sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa imo ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19, hindi na dako nga pamahog ka nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro gid sang Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon man nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 32 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Tsakiron na ang linya sa aton nga mga sister stations sa Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome and good morning. Good morning, Liwat Bomboan.
Good morning, Bomboan. Okay, Bombo Lindsay, welcome kag maayong aga gid sa mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ga-discuss ko direho antes ta magtabiranay ang natabo ni sa San Carlos City PNP nga patrol car. Kay nga nakabunggo initially sa investigation ang patrol car nakabunggo siya sang nagamotor. Ang nagamateho sang motorsiklo amo ni si Roy Valiente, 35 anyos. So, napatay gid, no? Kay nabungguan do hindi mo na makilalaan ganing motor Bombolinsi kuno no ni siya nga klase sa motor kay do nagkalansay, nagkalagupi, tanan ni nagkalahunlak gid siya bala. Tapos ang sa patrol car, dako man ang damage sa panguna, tapos may diri pa sa buli ho. Ti ang nagamaneho sang patrol car Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas initially kay kagabi ni siya natabo si Janiel Ken Nieves, isa ka casual employee sa siyudad sa San Carlos. So amo pa ning ginapamangkot nga isa ka civilian, isa ka casual employee ang nagamaneho sang patrol car, no? Amo pa ning inog-explicar sang San Carlos City PNP. Samtang sa dugang panahon nga mga balita, tinindog na gid tanan nga mga kiosk Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas, diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod kay hindi na mapunggan ang pagpatigayon sang Mascara Festival. Mascara Festival nga patigayunon sa October 1 na gid sa Saturday na Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kag until sa October 23. So 23 days so ang kiosko ara na sa Bacolod City Public Plaza, ara na sa Government Center, and may salubong sa Mascara Festival buwas ni nga adlaw sa gabi may ara sang concert, no, and si Rico Blanco makadto diri sa Bacolod para magsugalaw sa patigayunon namon diri nga 2022 Mascara Festival. Sa dugang panamon diri nga balita, atigin pa panauga na gid sang korte asang warrant of arrest si anay Sugar Regulatory Administration Administrator Herminihildo Serafica. Ining iya sining warrant of arrest ginpapanaog sang sang Judicial Region Branch 55 sang Himamaylan City, Negros Occidental. So Bombolinsi, amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri di ba sang nagligad nga mga inadlaw agin duso ni SP member ni Mesioneron nga mapasabat ining NGCP kag Aklan Electric Cooperative tungod sa ining sigidas nga power interruption diri sa amon nga bilog nga probinsya sa Aklan. Kama naman ini bala nga pag tuman ka taas nga power rate ay didto no sa ginpatigayon nga legislative inquiry sang sangguniang panalawigan nagsabat ini nga Akelco kag NGCP may dala pa sila tong video presentation agud nga pamatud-an nga ang rason kuno sang sigidas nga power interruption diri sa amon sa probinsya sa Aklan ini nga mga kasapatan ti tabo nga daan sang sawa o kun ahas kag mga tuko diri sa amon sa probinsya sa Aklan kay ti sigidas ang power interruption subot silingon damo gid sang sawa manog kag ini nga tuko diri sa amon kay ini ang permiya nga ginarason sang amon nga Kelko ti kaluluoy man to mga kasapatan sa katigulangan permi na lang yang nababangdan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa banwasang Kalibo ginaduso man subong ni Sangguniang Bayan member Matt Aaron Guzman nga hingyoon kag manduon ini nga mga telecommunication companies diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan nga dugangan ang ilang cell site
kay ti tuman nga daan kabao ang amon nga signal dire. I don't know kung amuman na sa inyo dira na sa iban nga bahin sa Western Visayas, pero diri sa amon sa Banwa San Calibo kay bilog nga probinsya sa Aklan, ultimo nga matawag kaya kung kisa nagakaputol pa, no? Ultimo nga ma-send ka sang picture kag video, dapat mausoy ka pa sang tama nga lugar, no? Makadto ka pa tuya sa may bahin sang Kalibo Pastrana Park, agud lang gid nga makasend ka sang mga footages base sa resolusyon ni SB member Guzman, ang mga telcos, tanan nga telcos actually diri sa bilog nga probinsya sa Aklan, gina-required nga dapat madugangan ang ilang nga mga cell site kay ti naga damo nga daan ang demand, pero ang ilang service why gidya gina kay okay man ti subong may online class, damo sa mga online transaction, halos tanan nga transaction na may online na, pero ang cell site nila why gidya sang may improvement. Samtang dugang man nya balita diri sa amon, isa man diri ka 31 anyos nga lalaki ang natigayon yang ginsaksak ang iya nga kaugalingon nga igmangod o kun utod ay tina-confined to sa provincial hospital. Ang isa ka lalaki matapos nga saksakon sang iya nga utod sa may bahin sang sitio Pudlon, barangay Mabilo diri man sa Banwas sang Kalibo. Ini nga biktima ginkilala kay Rodolfo Luntok, kag residente sang nasambitan nga lugar, kag nga suspect man iya man mismo nga magulang nga 31 anyos, kag balanyo. Ang rason lang gid ya Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, ti nairita ko no siya na ugot to siya, na naway siya kay sinangag ini nga iya nga utod, kag hubog ini nagasinangag tinanaway, sinaksak ang iya nga kaugalingon nga igmanghod. Ti way man nagpasakas ang kasong iya nga utod, kag nagapamayad na lang ini siya sa may bahin sang amon nga provincial hospital. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa San Calibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gig nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Calibo. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri mga balita, syudad sang Kawangas, Kabugos nga probinsya sang Capiz, nagawa na gani no ang resulta sa ginpatigayon nga shellfish argonamita no sample sang amon diri gani no nga shellfish. Kay man nagwa na gani diri nga sa napulo ka mga samples, 4 ang nag-positive gani sa may nakita nga presensya sa organismo nga Pyridinium bahamense ukon red tide. Tige na diri gin-confirmar ini ni Mrs. Sylvia de la Cruz, ang amon nga provincial agriculturist. Ini nga mga lugar ang dito sa may duha ka area sa Barangay Natividad sa Banwa Sang Pilar, Barangay Butacal sa Banwa Sang Panay, kag Barangay Bara diri sa Rojas City. So ini nga mga kadagatan nga ini no ang nakitaan gani no sa positibo sa red tide. Gani padayon diri ang panumdum sang amon nga nga otoridad, kag nga amon diri nga gobyerno nga magano danay maghagan-hagan o ipaiway danay ang pagkaon sa panginhason. At sa dugay namon diri nga balita kahapon, may ginpatigayon may ginimplementar nga search warrant ang amon si magkatapos sang otoridad didto una sa may bahin sang Agapa, sa may bahin sang Banwa San Dumalag, particular sa Barangay Duran. Sa diin ang subject person diri amo ang anay katapo sang Philippine National Police PNPA graduate ni siya, pang na-dismissed kay man ginapahayag nakapatay ni siya sang iyang underclass kag kapinapulo ka tuig nga napreso hindi diri sa amon sa Capiz. Kag sa nagkagwa ni siya, wala sa baluan kon nga man nagkagwa ni siya, nga impormasyon nagikan sa CIDG Capiz,
nagpauli siya diri sa Barangay Duran kag naggano na lang nagpatigayon o nagput up na lang sang iyang nga negosyo. Ang no, may nagkapalabot sa impormasyon sa CIDG nga may ara ni siya nga sang ginahuktan nga mga dekalibre o mga high powered nga mga armas dot. Hanggang kagamo to, gipatigayon ang monitoring kag kahapon gani gin implementar ang search warrant. Damo sa mga nakuha nga mga armas dot ang siya tuman ka damo mga high powered pero ang duha ka mga high powered ang 318 kag ang M16 nga ara na butang sa search warrant wala makitaan sa puloy-an. Kag ining subject person ganiya mo si Meldin Frio Frias nga residente sa nasambitan nga barangay. Ang search warrant ang ginisyo din pamanahan ni Honorable Judith D. Orandayon Tunog Banwa, Executive Judge sa Regional Trial Court 6 Judicial Region Branch 20 sa Mabusaw Capiz na petsahan Setyembre 26 sini nga tuiga. Since nga wala nakitaan dito pag-abot sa ngamon nga mga katapos ang otoridad kay damo-damo nimo ang joint elements ni kahapon kadamo sa mga kapulisan dito ang nagpadulong si IDG, ang Dumalag Municipal Police Station, ang Regional Mobile Force Battalion ato man dito ang amon nga Provincial Police o kung ng Force Mobile Company ato man dito kag iban pa pero waay dito ganin madakpan na waay na sa lugar sila nga balay ining si Meldin Frio Frias. Ining mga nakuha ng mga armas luthang sila nga puloy-an iga custody ini dito na sa may bahin sa Dumalag Municipal Police Station para man sa pagpasaka sa nagakaigo nga panumbungon nga paglapas sa Republic Act number na 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Kag sa karon ini dito sa may bahin sa Dumalag Municipal Police Station nga mga ebidensya. Amo na ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugas nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo ako na sa amon man diri nga nagapanguna nga balita nagpaathag ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office kag designated spokesperson sang Special Investigation Task Group nga Pali Bosfer o kon Parohinog Libaw Bosque Fernandez kasunod sang inconsistency sa iyang statement na hanungod sa cellphone ni Jevron Parohinog. Ti sa una nga na-interview diri sa amon sa Bombo Radio, si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ginpahayag sini. Ngayara kuno sa gihapon sa posesyon ni Parohinog ang iyang cellphone. Apang ti sang gin-interview ini sa liwat kahapon, ginathag naman niya ngayara nagali kuno ya sa custody sang investigator on case ang cellphone sang tion pa lang nga nagsugod ang investigasyon. Ti may ara lang kuno sang natabo nga misinterpretation. Ti paano ni magpati magsalig ang mga pumuluyo dari abi ko na amo ni ang statement sang kapulisan. Palain-lain sang statement. Duginahimo nila ya mga tawo dari sa amon. Sa iban panamon dari nga mga balita, nagdepensa man dari ang pamunuan sang Northern Iloilo State University matapos nga tiging question ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Pia Cayetano kaangot sa hindi pagpatuman sang full face-to-face classes. Katiyang nasambit nga universidad lakip sa 5 ka mga eskwelahan nga ginsita sang senadora matapos nga ti wala sa gihapon makapatuman sang full face-to-face classes. Tisunod dari kay Dr. Bobby Gerardo, ang presidente sa nasambit ng universidad, nagpatuman na sila sang face-to-face classes apang ginako sini nga may mga estudyante nga nabudlayan nga magsunod diri ilabi na ang mga naga-istar sa mga isla. Tiara pa sila sa transition period kag sa sulod sa 2 ka semana possible nga pagpatigayon na sang full face-to-face classes. Sa iban panamon nga mga balita, posible nga ti magtaas pa diri ang sukot sang kuryente sa mga lugar nga ginasuplayan sang Global Business Power Corporation. Kay ti ang sa tion nga magpadayon ang pagmahal sang coal kag fuel, wala sila sang may mahimo kundi ipapasan ini sa mga consumers. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita bawa nakastiguhan dio ang sang iya nga biktima ang ining lalaki nga nang hold up dari sa may syudad sang
Iloilo. Ti ginpahayag nga nagalakat ang biktima sang ginpalapitan ini siya sang sospek kagintayaan sang barbecue stick. Ti sunod diri sa pulis ginahuktikan pa sang sospek ang biktima nga mag-akto lang kuno nga migo niya. Ti pahayag diri sang pulis sang hana nga pasakaon sang sospek ang biktima sa overpass sa lugar. Didto na yan ang inpadlos kag nagbato ang biktima nga makaibalo gali sang basic self-defense sa martial arts kag ti sila duwaya dinumugay gidi. Didesidido di asubong ang biktima nga pasakaan sang kaso ang sospek. Ti pierde kay imoya sa sugal, mang hold up kay imoya kundi sa letra sang B bilangguan ang gintupan niya bomboan. Ani git hinaslo gid ja kung di ka magsugal para hindi ka mapierde. Amo man na ba diri sa amon la Bombolense ginahambal ko nga bawdo ka diri sa amon yang operation niya sang illegal nga droga. Everyday ga operate mga kapulisan namon. Everyday magkaladakpan man ang bako mo na ning sitwasyon naton nga paraot sang tiyempo. Gadayo damo pagyapon ang nagasuluyop ti mas pasubong Bombolense nga Maskara Festival kami diri ti pwede ka mo katabok mauna tanay celebrar sa Maskara Festival Bombolense. Amo gidi, amo man ang ginabulubantayan dari sa mga tao dari sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo kay mapadulong mandara kuno sa Bacolod. Para nga ti maka-eksperyensya man bangod sa sining duha man katuig, masobra duha katuig nga ti wala kita sa mga festivals nga gipatigayon, ti iniya maka-witness sila sang face to face nga pagpatigayon sang Maskara Festival. Ti balik kita dari sa lalaki di nga nang hold up o naghampang ini siya sa electric bingo. Kati legal ba nina yung electric bingo mo kundi na pierde sa ti marise ni niya kati ang tuyo niya nga hold upon kabalo gali magkarate kung mag-taekwondo kundi nasakitan pa sa Bomborita. Marise tuod sa siniya, naunahan siya, kung baway sa nagsala lang siya sang na mabiktimahon niya kung tani, anon mo kay kabalo galit sang basic sa martial arts, hindi may pa konsyaba pa siya kontahan nga hutik-hutik patong balon nga amigo niya. Hindi subong mapangatubang isa sang kaso ino Bombolense. Amo giti mayo gini kung nakaibalo bala mga tawo nga ti depensahan ang ilang kaugalingon sa dion nga ti mabiktima sila sa mga malain nga ginawa nga mga tawo Bombo April. Tama ka gidira Bombolense no, amo gid na abi ang problema kung kung mapierde sa sugal ko imo nga madumduman Bombolense ato bala nga si Mark Archie Torrefiel ang nagsaksak patay to sa manager sang RD Phone Shop diri kay Botambay. Amo lang tuman ang rason Bombolense, sinaksak niya to kag pinatay niya gid ang babaeng ini si Bona tungod man na pierde ni siya sa sugal sa namatyan ini pangaway pag ginapasugtan ini nga sugal sa mga lamay baraw sa patay Bombolense. Amo lang gito ang rason tambayad niya sa utang niya nga napierde sa sugal siya mo ginang problema no. Mayo lang gid tuod kay antigo magdepensa ini nga biktima ay ti kumpra sa iban nga hindi tigo ti makaluluoy gid man Bombolense. Lain ulo mo yang nga pierde ka sa sugal dayon mapahapos ka lang ya. Ti mayo lang ni gani kay tinapongo lang sa babaye salig-salig uro ning suspect ni ti abiya babaye hindi siya masarangan. Ti kundi mamayagid. Sige lang alang ni ginang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo kag sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 87 days na lang kag Pasko na. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi, kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon.
Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card, hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan, magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas, agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act.
Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga Oras sa Bombo Philippines Summer Time input alas 6 sa aga. Kabombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edison sa mga adlaw sang Huwebes September 29 tuig 2022. Sa atong Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo 87 kaadlaw na lang ang nabiliin na antes ang Pasko. Kami ang imo newscaster. Bombo G. Sapadios. Kag bumbuayan gahete sa mga headlines sa top story of the day. House Bill 4488 o kunang proposed 2023 national budget nga naglabot sa 5.268 trillion pesos. Pasado na sa third and final reading sa Kamara. Sa balita lokal, puluyan ni Jevron Paruhinog, gwa kag sulod sang ice plant kag ang ginsakyan sini nga sports utility vehicle kaupod ang mga biktima sa Estancia Massacre. Ginpaidalom na sa luminal test. Sa balita nasional, appointment sa 12 ka cabinet secretaries kag 2 ka commissioners ginbypass ang commission on appointment. Sa luwas ang pungsod, Hurricane Ian naglandfall na sa southwestern Florida sa Estados Unidos, nagtupa sa extremely dangerous Category 4 storm. Sa balita espesyal, lalaki sa India nagasigil ang bayaw sa iya kamod sa masobra na pulo na katuig. Sa negosyo, Philippine government ginapanugyanan nga maghanda na sa economic transformation pananglitan magdangat sa 65 pesos ang baylos ang kada US dollar sa foreign exchange market. Sa balita sa inampang, Kiefer Avena nagpasalig nga tungdan sang maayong niya leadership role sa ikaduwang tuig sa Sigal Lake sa Japan Basketball League. Sa entertainment, Hollywood actor nga si Johnny Depp daw ano kamatuod nga naga-date sa iyang nga abogada. Ini nga abogada ay hanini sa trial niya sang ila ex-wife o kon iya ex-wife nga si Amber Heard. 2 minutos makinig sa alas 6 ka Bombong Bomboradyo Iloilo. Mahimo mo malantaw sa Facebook Live at DYFM Bomboradyo Iloilo. Kung i-type mo lang ang Bomboradyo Iloilo Live, mahimo mo man kami malantaw sa YouTube channel sa Bomboradyo Iloilo kag mabalikan
sa imong cellphone pagi sa Bombo mobile application. Mga updated gaman sa balita kag impormasyon pagi sa pag-logon sa www.bomboradio.com, mga official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radio ng Pilipinas. Ini nga mga balita, mga impormasyon ipakigbahin mo na sa mga Ilonggo, mga Pilipino diri sa Pilipinas kag mangin sa luwasang pungsod. 2 minutos makiligad sa lasay ang detalye sa mga balita bantayan, makiligad importante nga mga pahanumdom. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Sa Bombo Philippine Summer Time, 5 minutos makiligad sa lasay sa aga nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning. Ito sa napod mo sa gihapon. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan ka, hete kagkaroon sa detalye na sa mga balita top story of the day. Ginaprubahan na sang Kamara sa third and final reading ang House Bill 4488 o kanang proposed 2023 national budget nga nagalabot sa 5.268 trillion pesos. Kabagusan nga 289 ka mga mabalita nagboto sa mga hagna nga kilalaman nga 2023 General Appropriations Bill. 3 ang negative votes kag wala sang abstentions. Ang malasig nga pagpasar sa hagna ang kasunod sang tikang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pag-certify sa budget bill bilang urgent. Rason nga ginpahanugutan ng Kamara nga makapasar sang hagna sa ikadua kag sa final reading nga ginapanigan sa sulod sa isa lang kadlaw bilang pagtuman sa requirements ng 1987 Constitution. Sa kabukusan kung basehan ang pagpasa sang Department of Budget and Management sang National Expenditure Program sang Agosto 22 sa anong kasimana nga ginlawig antes nagdesisyon ng Kamara nga aprobahan ang General Appropriations Bill. Ang proposed 2023 budget ang makabig nga 4.9% nga mas mataas ang sa subong nga tuig. Yari mga prioridad sa idalom sining National Expenditure Program. Ang edukasyon ginpainan sang 852.8 billion pesos. Sa infrastructure,
1.196 trillion pesos. Sa health, 296.3 billion pesos. Sa agriculture, 184.1 billion pesos. Ang mga nagboto batok sa hagna, ang Mosanday Gabriela Representative Arlene Brosas, Kabataan Representative Raul Manuel, kag ACT Teachers Representative Franz Castro. Sunod kay Brosas, ginadala lang sa national budget ang tema nga Agenda for Prosperity apang sa pagkamatuod na himo ini nga Agenda for Austerity bangod ginpangbuhinan manang pondo para sa social safety nets kag social services. Gin-question sini halimbawa ang 429 billion pesos para sa road networks apang 2.5 billion pesos lang para sa housing. Ginpagkamalaot man sini ang 4.5 billion pesos kag 650 million pesos nga confidential kag intelligence fund sa igdalom sang opisina sang presidente kag vice-presidente. Mr. Speaker, tumitindig ang Gabriela Party List laban sa pag-aproba ng unang pambansang budget ng Administrasyong Marcos Jr. na siksik ng pondo para sa pambayad utang, panunupil at pagpapahina ng pagpapreserba sa kasaysayan habang ginipit ang mga programang may direktang pakinabang sa kababaihan at mamamayan. This national budget banners the theme, Agenda for Prosperity, when in reality it is an agenda for austerity as funds for social safety nets and social services were drastically cut. Ginipit ang mahihirap sa pambansang budget na ito dahil hindi inilaan ang pondo para sa direktang ayuda sa mamamayan at kinaltasan pa ang mga mahalagang programa ng DSWD at DOLE sa panahong hirap na hirap ang mamamayan sa taas presyo, matinding krisis, pagbulusok ng piso at malawak na kawalan ng trabaho. Kahit yung short-term solution ay kinaltasan, 50% budget cut sa AIX at 42% budget cut sa TUPAD. Nabalian si Representative Arlene Brosas, isa sa mga nagaboto batok sa mga House Bill. Yari naman si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga nagtawag sa trabaho sa Kamara bilang the best possible version sa national spending plan sa gobyerno. With deep sense of urgency combined with detailed scrutiny from our colleagues in the minority and the tireless and unceasing cooperation of our fellow civil servants from various agencies in the executive department, we were also able to hammer out in no time the best possible version for the approval on third reading, House Bill 448, or the proposed 5.26 trillion national spending plan for 2023. We are confident that our good senators will also act with dispatch in having this most important piece of legislation approved in order for both houses to ratify the budget bill in time for the signature of the President before of the end of the fiscal year. Nabalian si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita subong nga adlaw, isa na lang kapirma ang kinahanglan antes mahimo nga lagi ang postponement sa Disyembre 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Ini matapos lunsay na nga gin-ratify sang Senado kag Kamara ang Bicameral Conference Committee report kung sa di nakasaad nga ipaiway ang eleksyon sa bunga tuig kag saylon sa katapusan nga Lunes sang Oktubre 2023. Antes iniginduso man pareho sa Kamara kag Senado nga Disyembre 2023 pati gayunon ang eleksyon apang nalabot ang konsensus nga iset ang elections duha ka bulan nga mas temprano ipaanggid sa petsa nga inisyal nga nakasugtan. Kasunod sini ipasa na ini kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang among hagna para sa iya nga pirma. Sa Senado, sanday Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kag Senator Risa Hontiveros amo man si Senator Pia Cayetano gid lamang ang nagboto batok sa ratification sa mga measure. Si Senator J.V. Ejercito among chairman sang Senate Committee on Local Government ang nagreport sa reconciled version sang bill sa plenary session kahapon.
Sunod kay Ejercito ginkonsiderar sang Bicameral Conference Committee ang masunod nga mga rason kung nga patigayonon ang eleksyon sa Oktubre 2023 sa ulihing nga Lunes. Una, may presiden sa pagpatigayon sang synchronized barangay and SK elections sa October. Ikaduha, ini nga petsa ang masami na tuuan sa school break sang kabataan nga mga botante, rason nga mahimo sila makapartisipar sa pagboto kag ikatatlo, maging mas cost-effective ini kun basehan ang possession paper kag computation sang Commission on Elections nga ginsumite sa Committee on Electoral Reforms. Sa final version sang hagna nakasaadman nga ang term of office sang barangay kag sangguniang kabataan officials nga na-elect sa idalom sang proposed measure ang magasugod sa November 30, 2023 kasunod sang ila pagkaeleher sa posisyon. After much deliberation, it was agreed upon by the members to hold the next synchronized barangay and Sangguniang Kabataang elections on the last Monday of October 2023. The subsequent barangay and Sangguniang Kabataang elections will then be conducted every 3 years thereafter. The Senate and the House of Representatives panel approved the possible changing of the date of last Monday of October 2023 for several crucial considerations which include: first, there is a precedence of holding the synchronized barangay and SK elections in October. Second, the date usually falls on the school break of youth voters and will enable them to participate in choosing their leaders in the community. Third, it will be more cost-effective with reference to the position paper and computation of the Commission on Elections, which was submitted to the Committee on Electoral Reforms. Consequent to this change in the date of next elections, Section 2 of the Conference Committee report now provides that the term of office of the barangay and Sangguniang Kabataang officials elected under this proposed measure shall commence at noon of November 30, 2023, next following their next election. Si Senator J.V. Ejercito. 13 minutos magligad sa alas 6 ang kagkaroon sa kita sa balita lokal. Ginpatigayon ng kagabi sa Forensic Unit Region 6 ang luminal test sa puluyan ni Jevron Paruhinog, ang lone survivor sa ginbansa ng Estancia Massacre sa Barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo, kung sa rin patay mag-abyan ng negosante inasanday Floyd Fernandez, J.P. Bosque, kag Mark Libaw nga lunsay taga Iloilo City. Magluwas sa balay, ginhimo man ang test sa sulod kagwas ang ice plan malapit sa puluyan sa ginakabigman nga person of interest nga si Paruhinog. Ang ice plan ay ginapanigihan sa mga biktima kag ginapatihan nga nakaagi direng ila sa lakyan. Antes natabo ang pagpanglutang sa Villa Panian. Nalakip man sa ginpaidalom sa luminal test ang sports utility vehicle nga ginsakyan sa mga biktima kag amo ang ginmaneho ni Paruhinog. Nabaluan nga kabahin ini isang investigasyon sa Special Investigation Task Group Alibosfero kon Paruhinog, Libaw, Bosque Fernandez agud matumod kun mayara pagidban sang iban nga crime scene sa pagpatay sa mga biktima. Ang luminol isa ka chemical nga ginaspray agud ma-detect kung may dugo sa crime scene. Kagapisar hindi makita ang dugo, naga-react ini sa chemical kag nagaresulta sa pag-emit sang duag tago mo kun blue nga kaangay nga nagasana gini kunyara sa madulom nga lugar. Ginalauman nga mapagwa ang resulta sang luminol test sa sulod sang duwa ka adlaw. Sa iban pa nga mga balita lokal, ginakabig sang chairman sang Committee on Economic Affairs and Investments sa sangguniang panlalawigan nga wala sang pulos kung magpatigayon gidman sang inventory sa mga warehouses sa kalamay sa probinsya sang Iloilo. Agud matumod kung may bastante gidman nga stock sang kalamay nga regular nga ginapagwa sa merkado. Inimay kang tanan sa pagako sang Sugar Regulatory Administration Visayas Division nga wala sila sang updated nga data tuhoy sa sugar traders, retailer, supply kag demand sang kalamay kag iban pa diri sa Iloilo. Natabo ini sa ginpatigay nga joint committee hearings ang Committee on Economic Affairs and Investment, Committee on Agriculture kag Committee on Public Order and Security nga gintambungan sang nanuhay-tuhay nga ahensya sang gobyerno kalakip na ang Sugar Regulatory Administration Visayas Division nga gintiglawas ni Ivy Kababasay, ang officer in charge sang Licensing and Monitoring Division sang ahensya. Kagamo ang nagsiling nga mayara sila sang gahom agud bang patigayon sang inspeksyon apang wala sila sang nasambit nga ginapangayo nga data. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo 3rd District Board Member Jason Gonzales, iyagin pahayag nga bangod wala sila sang amo nga data, wala man sang mangin basehan kung magpatigayon gidman sila sang inventory sa probinsya. Ini ang rason kung nga nagpadala sila sang sulat sa Sugar Regulatory Administration Visayas Division sang September 8 agud mangayo sang data na tuoy sa production, demand,
price kag trading volume sang kalamay apang nagsabat ang ahensya pagi kay kababasay nga kinahanglan pang approval sang Sugar Board sang Sugar Regulatory Administration. Bangod sini, ginpahayag ni Gonzales nga ila ginarekomendar ang pagpasar sang resolusyon nga nagahingyo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga magpatigayon sang dialogo upod sa Sugar Regulatory Administration kag iban nga sugar industry stakeholders. Isa man ka rekomendasyon mo ang pagpasar sang resolusyon nga nagahingyo sa Sugar Regulatory Administration Central Office nga i-furnish ang sangguniang panlalawigan sa mga data kaangot sa sugar production kag magpatuman sang mandatory registration sang sugar trader, wholesalers, retailers kag iban pa nga naga-operate sa Iloilo. Nga during the hearing, nga wala gid sila sa may ginauyatan nga datos that is useful for us in terms of policy making and decision making sang Iloilo provincial government. Kay even ang determination of whether there is a shortage or not, we do not have the data to establish that. Amo ganina ang itsugudan sang hearing nga inis ang resolution ni Board Mat bala nga bisitahan kadtuan ang mga warehouses ang aton nga mga traders. That by itself is insufficient. Kay kinanglan mo sang baseline data kay ang hoarding, for example, has a technical definition nga dapat it's a certain percentage nga based on your stocking levels historically. Si Board Member Jason Gonzales. Oras sa Bombo, 18 minutos, makiligad sa lasay sa dugang pangabalita. Ginalantaw na sa Iloilo Provincial Government ang himuon nga adjustments bangod sa ginalauman nga pagnubo sa batunon nga internal revenue allotment sa probinsya para sa 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Arthur Defensor Jr., Yagin pa ginabato niya impormasyon halin sa Finance Committee kag sa Department of Budget and Management nga mabuhinan gid sang 600 million pesos sa masunod nga tuig ang allotment para sa Iloilo. Suno kay Defensor, resulta ini sang manubok nga collection sa national government bangod sa coronavirus disease 2019 pandemic. Patag ni Defensor, ang basehan sa internal revenue allotment ang muang revenue sa gobyerno sa 2020 kung sa diin wala sang trade gani wala man sang customs collections. Ibaluan nga base sa Section 284 sa Local Government Code nasaad nga ang share sa local government sa national internal revenue taxes na nakadepende sa koleksyon sang third fiscal year antes ang current fiscal year. Dugang sang gobernador sa tunga na sang 2021 nagsugod sang pag-recover ang ekonomiya apang nagalaw ini nga makabawi ang koleksyon sang gobyerno sa 2021 kag 2022. Wala man nabala kang gobernador bangod ginpasiguro man ini sang Finance Committee nga ang epekto sang mas madubo nga budget sa operasyon sang gobyerno probinsal ang mangin gamay lang. Sabahin naman sang job hires kag contract services, nagapating gobernador nga masarangan man sang probinsya ang mangin epekto sang mas madubo nga alokasyon. We will see if we will adjust our budget. Maybe we will have a reduced budget. Pero why pa matapos? The budget that we will submit to the Sangay is still being formulated right now. Why ko pa na ma-discuss sa aton Finance Committee ang muna ha? Hindi man damo aton nga job hires nga sa level nga amo sina. That's why nga we're trying to manage our MOOE, maintenance other operating expenses. Nga ang impact sina hindi parehas sina. Exactly wala pa sa akon pero as it is right now, it is being managed sa formulation budget nato nga ang impact hindi amo sina. And siling sa ang feedback ko sa aton nga Finance Committee manageable siya. Nabarian si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa iban pa nga mga balita, nagpasar ang Iloilo City Council sang ordinansa may kangtanan sa pagpatigayon sang temporary closure sa mga dalan sa palibot sang Iloilo Terminal Market o Consuper. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Sedfrey Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation sa Konseho, kag nagduso sa nga mga ordinansa, iagin pahayag nga ang temporary closure ang may kangtanan sa rehabilitasyon sang Terminal Market. Suno kay Cabaluna, ang mga apektado nga dalan amo ang De Leon, Fuentes, Mabini, kag Rizal. Apang suno sa konsehal, tunga sa lane ang siraduan sa trapiko kag mahimo gihapon magamit sa existing nga mga ruta ang amo nga mga dalan. Magasugod dinhi sa Oktubre 1 tubtob matapos ang rehabilitasyon sa amo nga merkado. This is an ordinance temporarily closing to vehicular traffic the half lane of the road of all streets surrounding the Iloilo Terminal Market, particularly De Leon, Fuentes Street, Mabini Street, and Rizal Street, beginning October 1, 2022,
until the completion of the project for the redevelopment or rehabilitation of the said Iloilo Terminal Market under public-private partnership with the SM Prime Holdings Incorporated. Meaning, the traffic flow direction and the routes that will be taken by the jeepneys around the area will still be the same, albeit the road will be reduced by 1/4. No? So basically 1.5. They'll be using around 75% of the lanes. Nabatian si Iloilo City Councilor Attorney Cedfrey Cabaluna. Sa ibang pang balita lokal, ginpahibalo sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6 nga safe na nga kauron sa mga tao ang mga shellfish nga halin sa kadagatan nga sakop sang Barangay Asluman kagabi sa Higantes Island, Carles. Sa latest advisory sang talatapan ginpahig nga sandig sa nagwa nga resulta sang confirmatory test nga ginconduct sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Fisheries Laboratory. Ang samples nga nakuha nagapakita nga mas manubo sa Philippine regulatory limit. Ginapahanugutan naman subong ang pagpangkuha o kung pagbaligya sa shellfish halin sa sining nga areas. Matandaan nga sa September 23 ang gabi sa nag-abisong talatapan nga temporaryo nga ginadumilian ang pagkuha sa shellfish kag alamang sa among mga lugar matapos nagwa sa resulta sang laboratory examination nga ang samples nga nakolekta gikan sa duwa ka nasabit nga barangay ang positibo sa paralytic shellfish poison nga ginakahangawan mahimo makatugay sing allergy, sakit sa ulo kag posible kamatayon ilabi na sa mga tawo nga may low immunity o kung may comorbidity. Sailota sa atin nga police report ginkumpirma sa San Dionisio Municipal Police Station nga nadakpan ang isa ka preso nga nagpalagyo gikan sa custodial facilities sa mga banwa. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Sofia Torre, Acting Chief of Police sa San Dionisio Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nadakpan si Aris Anabo sa Barangay Poblacion Estancia, Iloilo kagabi pagi sa hot pursuit operation. Suno kay Torre, tuyo kuntani ni Anabo nga magpalagyo pamasbate apang nakitaan ini mismo sang personnel sang San Dionisio Municipal Police Station sang ginpang check ang mga pantalan. Kun balakyan alas 8 kahapon sang aga sang nadiskobrehan sang pulis nga nadula na sa selda ang mga lalaki. Ginapahayag nga ginbuksan sang jailer ang custodial facility bangod ginatender ang isa ka tigulang nga preso nga naatake sang hapo. Ginpahayag nga gindala sa ibabaw ang tigulang kag ginasikaso apang wala gilayon na balikan si Anabo sa idalom. Ginapahayag nga may ginutod ini nga kabilya kag bangod gamay ini nga tawo nakaigo ini nakagwa kag nakasakay sa tricycle palayo sa amo nga pasilidad. Gilayon man nga ginpatigayon ang hot pursuit operation kag ginhulag ang intelligence operatives. Ginapahayag nga may kaso ini nga kidnapping na preso sang September 20 kay ginapahayag madanlog na nga kriminal sa 5th district sa probinsya kag ginatudlo nagapangkuha sa mga tricycle kag nagkalain-lain nga kasapatan sa mga banwa. Aton bala nga jailer o nagbulik sa aton bala nga isa ka priso nga tigulang na which is 78 years old na medyo atake sa sang iya nga hapo, and then immediately our duty personnel nagtigayon nga sa iya mag-attender gindala to sa babaw, although nga ginsirado man nato na nga gate regarding sa priso but dito ginasikaso naton si sir ang tigulang but nampawan dito sa babaw, and then wala na naglit na wala naton balikan ni jailer ang isa. Doon may portion to siya nga utod. When I say utod, wala siya sila nga ginlagari o kundi ginbutong niya. Ang agi bala sa nga ton will bala pero sa kadugayon siguro na utod niya. Kay considering nga gamay siya, nag-agi to siya sa dalum sang pero sa front ni nadakpan naton siya sa Barangay Poblacion sa may istansya Iloilo, tigayon ni tani nga magtapok pamasbati galing kay sa aton personnel na kita sa aton personnel kay I instructed them nga mga port naton ipa-check natin. Si Police Lieutenant Sofia Torre. Patay ang duwa ka mga estudyante matapos na bunggoan sa isa ka wing van ginapahayag na dulaan sang preno sa Barangay San Juan, Barotac Viejo, Iloilo. Ang mga biktima mo sanday Rafael Balkin kag Denny Morera Lunsay, 18 anyos ang edad, kag residente sang Barangay San Fernando sa mga Banwa. Ang nagadala naman sang wing van mo si Ronald Mamon, 35 anyos, residente sang Bantayan, Kabangkalan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Siriaco Escalarga, ang hepe sang Barotac Viejo
Municipal Police Station ay ginpahayag nga padulong sa syudad sang Iloilo ang direksyon sang wing van apan ginapahayag nga sang nagapadulog na ini malapit sa ginluntaran sang insidente na batyagan na sang driver nga nagabiso ang preno rason nga nagsigi ini sa pagpamusina. Suno kay Eske Larga sa kayman sa separado nga motorsiklo ang duha ka biktima pang lunsay gid na puruhan kag nakaangkon sang patal nga mga pilas. Hindi naman mapuslan suno sa hepeng ilatag sa kamotorsiklo bangod sa mga aksidente. Conscious ang driver apang nakaangkon man sang pilas sa tiil na paidalom ini subong sa hospital arrest. Ginatag sang pulis nga wala man nakainom ang mga driver. Ginahibalo pa kung anong plano sang pamilya sang mga biktima. Aminado man lang ang driver sang wing van since after sang DPWH naton diri sa 3rd Engineering District padulhog na ina wing Barutakbio banwa pagpanaog yan na batyagan niya nga nadulaan na preno ang iyang ginadrivean nga salakyan nga wing van. So starting dito sa babaw nagala siya pamusina and then tungod nga wala sa preno damo man siya na sumalang pero luckily ang duwagin ni ang wala sing swerte kaya mo giniya nga na nabungguan medyo wala yan na makontrol ang manibela kaya tungod wala ka sa prino to sa likuan banda sa Sitio Lumboy Barangay San Juan so muna nga na salakay ang ginang duwa ka motor nga iya sumalang. Si Police Major Siriaco Eske Larga. Katapusan na nga balita lokal sa police report sa Yapon, nadakpan sang otoridad ang top 1 most wanted person sa Western Visayas pagi sa gahom sang warrant of arrest para sa krimen nga rape. Ang arestado amo si Jairus Osoyos Jr., 34 anyos, residente sang Barangay Atabay, Tobias Fournier Antique, apang nadakpan sa Barangay Abaca sa Muman nga Banwa. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Coroborio, spokesperson sa Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga natabo ang pagpanghimulo. Suno kay Borio base sa background sa kaso, isa ka 13 anyos nga minor de edad nga babae ang biktima sa ang pagpanghimulo. Sa pahayag ni Borio, ang nasambit nga dalagita ang ginrecruit sang suspect kag sang isa ka asawa agud mangin ukon sang iya nga asawa agud mangin kabulig sa balay. Ginaaligar nga ginhimuslan sang suspect ang dalagita sa kadation nga wala ang iya nga asawa. Sa subong yara si Osoyo sa kustodiya sang Tobias Fournier Municipal Police Station kag nagahulat nga i-turnover sa Court of Origin para sa proper disposition sa iya nga kaso. Natabo ining pag-aresto kahapon paagi sa isa ka operation nga ginkandak sang aton nga Antique Police together sang aton nga Regional Intelligence Unit 6 kag Regional Intelligence Division 6. Nagpatigayon sila sa pag-aresto sa kay Jairus Osoyos Jr. Nag-ugat ini sa isa ka complaint sang isa ka minor way back sang August 2021 pa. Sa subong ang ini nga wanted person ang ara sa custody sang Tobias Fournier MPS kag waiting sa turnover sa court kun nga nag-issue sang iyang warrant of arrest. Si Police Major Mary Grace Coroborio. 29 minutos makinig sa alas 6 sa pagpanabalik ka bombo sa Bombo News and Views. Morning it is undugang pang mga balita bantayan makinig importante nga mga pahanomdo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Molo. 31 minutos makinig sa alas 6 pa rin ikaw ang kabombong nagapamati sa Bombo News and Views. Morning, it is ano mo sa gihapon? Bombo G sa Padios. Kang Bombo Ayan Gahete. Sa ilo kita sa Balita Nasional. Pirma na lang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kinahanglan antes manginlayi ang Subscriber Identity Module con SIM Card Registration Bill. Ini matapos ginratify na sa Senado kag sa Kamara ang Bicameral Conference Committee report sa wala nagasanto nga provisions sa mga proposed measure. Si Senadora Grace Poe ang co-chairperson sa Bicameral Panel ang nag-report sang highlights sang mga report. Lakip sa probisyon nga ginkasugtan sa Kamara kag Senado among pag-drop sa termino nga SIM card halin sa mga bill. Suno kay Poe madasig ang innovation sa mobile technology kag dapat nga maakomodar sang layang tanan nga present kag future variations ng SIMs. Una na nga ginpatag sang Senador nga ang Senate version sang bill ang naga-indicate sang SIM registration bangod may ginatawag nga eSIMs. Gin-retain sa mga Bicameral Conference Committee report ang 180-day registration period. Ang registration sang SIM sang minor de edad pagi sa iya parent or guardian kag ang safeguard sa SIM register. Sang 18th Congress, madumduman nga ginvito ni former President Rodrigo Duterte ang amuman nga hagda bangod sa provision sa social media registration. Sa iban pa nga balita nasyonal, nagakinahanglan sang reappointment nagikan sa presidente ang 12 ka cabinet secretaries kag duha ka commissioners matapos gin-bypass sang Commission on Appointments. Sa lista nga gin-provide ni Senate President Juan Miguel Zubiri, yari mga opisyal nga may nabypass nga interim appointments. Press Secretary Trixie Cruz Angeles, Energy Secretary Rafael Otilla, Finance Secretary Benjamin Jokno, Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Azucar, Information and Ukon Acuzar, Information and Communications Technology Secretary Ivan John Enrile Uy, Migrant Workers Secretary Maria Susana Ople, Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, amuman si Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr., Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, Trade Secretary Alfredo Pascual, Transportation Secretary Jaime Bautista, National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, Commission and Audit Chairman Jose Calida, Nelson Havaselis nga nominated man bilang commissioner sa Commission on Elections, kagamuman si Attorney Victor Rodriguez bilang Executive Secretary. Nadala ang pangalan ni Rodriguez apang kung matandaan, nag-resign na ini sa mga pwesto. Suno sa website sa Commission on Appointments, hindi na valid ang ad interim appointment kung hindi ini pag-aprubahan sa Commission on Appointments o kung hindi makumpirma antes ang adjournment sa Congress. Ang Kamara kag Senado natala na nga mag-adjourn sa Oktubre 1. Sa kaso naman sa nomination, sandig sa Konstitusyon, dapat nga makakuha ang nominee sang consent gikan sa Commission on Appointments kag sunod nga mag-issue ang presidente sang appointment. Mahimo maka-take oath ang nominee kung batuno na ang nomination. Sa dugang pangabalita nasional, gin-report ang Department of Agriculture nga nagsaka na sa 2 ka bilyon ka pesos ang balor sang halig nga ginbilin ni Super Typhoon Karding sa sektor sang agrikultura sa pungsod. Sa latest estimates ang Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa nga mga ahensya, ang balod sa production loss ang nagdangat sa 1.97 billion pesos. Nahalita ng kabagusan nga 148,091 ka hektarya sa agricultural land sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, kag Bicol Region. Apektadong 88,520 ka mga mangunguma kag fisher folk, kag ang volume naman sa production loss ang nagdangat sa 114,446 metric tons. Sa report naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagsaka na sa 10 ang patay bangod sa bagyo kag 8 ang missing. Sa mga napatay, 5 diring rescuer sa Bulacan, may nalumos sa Baliwag, Bulacan, sa Tanay, Rizal, kag Cabangan, Zambales. Isang naaksidente sa motor sa ginbaha nga area sa San Felipe, Zambales, kag isa ang nalubong sa landslide sa Bordeos, Quezon Province. 35 minutos, makiligad sa Lasay. Sa kita subong sa Balita International. Naglandfall na sa southwestern coast ng Florida sa Estados Unidos ang Hurricane Ian ang gina-forecast nga isa sa pinakamabaskog nga bagyo nga magaigo sa United States sa pila ka dekada. Suno sa National Hurricane Center, dala sining kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 150 miles per hour kag nahimo nga high-end Category 4 hurricane. Kung balikan, duwagid ang kalamang o kung duwagid lang ka Category 5 storms
ang naka-landfall sa Estados Unidos na nagligad nga 30 ka tuig kag pareho pang natabo sa Florida. Nagpaandam ang forecaster sa tuman ka delikado nga pag-ulan kag mabaskog nga hangin sa masunod nga mga inoras. Minilyon ka mga residente ang ginmanduan nga mag-evacuate apang sunod naman kay Governor Ron DeSantis ulihin na nga magbiya pa sa Collier, Lee, Sarasota kag Charlotte counties lugar kon sa ringgid naglandfall ang bagyo. Malapit na sa 1 milyon ka mga pumuluyo ang nadulaan sang supply sang kuryente. Sa iban pa nga balita sa luwas ng pungsod, nagakusar ang South Korea nga nagpalupad ang North Korea sang unidentified ballistic missile. Pila ka adlaw matapos ang katapusan sini nga test, kag isa lang gid ka adlaw antes ang natala nga pagbisita ni US Vice President Kamala Harris. Ginpahayag ang ginpatupang missile sa East Sea ukon ang ginatawag nga Sea of Japan. Ginkumpirma man sang Coast Guard sang Japan ang posible nga ballistic missile launch kag ginpaandaman sini ang mga barko nga maghalong. Subong nga Webes natala na nga magabot sa South Korea si Harris agud nga magpakikita kay President Yoon Suk Yeol kag iban pa nga mga opisyal. Natala naman ini nga magbisita sa tense borders ang South sa North Korea. 37 minutos, makrigad sa alas 6 dugang pa nga mga balita. Bantayan, makrigad importante nga mga panumdo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sa Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Oras sa Bombo Philippines Summer Time, 39 minutos. Makrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ka Bombong nagapamati sa Bombo News and Views Morning. Edition po mo sa gihapon. Bombo G sa Padios. Kag Bombo ayan gahete sa aton nga balita espesyal. Daw ano kalawig ka Bombo masarangan mo nga nagabayaw lang ang imo nga kamot, nag-aalay gina nga nga kamot kung hindi naton mabalik sa normal nga posisyon, di bala? Apang sa India, kilalahon naton ining isa ka lolo nga nagasige lang sa pagbayaw kag wala ginagapaidalom sa iya nga kamot sa sulod na sang pulo ka tuig. Ini amo si Mahan Traday Puri Juda Akara, isa ka Indian sa o kun isa ka relihiyosong tawo nga nagtalikod na sa iya pangkalibutanon nga pagpangabuhi. Suro kay Akara ginabayaw niya nga kamot bilang paghatag sang pasidungog sa isa ka Hindu deity. Sano pa sa natungdan luyag niya makahimo sang something good agud nga masapakan man sa sang Ginoo. Sang ginpamangkot kun ano niya nga plano bangod pati sa pagtulog nagabayaw man yang iya nga tuo nga kamot. Sano naman kay Akara padayon niya ini tubtuboy sa ilibina bangod daw nangin normal na malang ini nga ulobrahon para sa iya kag makahulag man ang iyang wala nga kamot. Oras naton, 20 minutos antes ang alas 7 sa kakagkaroon balita na naton sa negosyo. Ang gobyerno sa Pilipinas ginapanugyanan nga maghanda pananglitan magdangat sa 65 pesos ang baylo sang kada US dollar sa foreign exchange market. May detalye si Bombo Lindsay Bade. Nagpanugyan ang economic advisor ni former President Gloria Macapagal Arroyo nga si Albay Representative Joey Salceda nga dapat nahandaan sa Pilipinas ang posible pagluya pa sang balor sang peso sa foreign exchange market kag ang posibilidad nga magadangat sa 65 pesos ang baylo sinisa kada US dollar. Suno kay Salceda,
Ang paghulag sang peso nagadepende man sa external factors kaangay sang himuon sa United States Federal Reserve sa masunod nga mga binulana. Ginsiling sini nga posible ini matabo base sa historical records kag sa pagtanaw sa global currencies. Kun lang tawon, nagaluya ang peso batok sa dolyar kag may ginaset nga bag-o nga historic low sa halos kada adlaw halin pa sa nagligad nga semana. Kun ang analysts ang paghambalon, malapit na lang ini nga maglabot sa 60 pesos sa kada isa ka US dollar. Suno pa kay Salceda, ang kinahanglan subong among economic transformation nga among maga-encourage sang dugang nga direct foreign investments. May mga naaprubahan na nga layi suno kay Salceda kaangay sang Foreign Investments Act, Public Services Act, kag Retail Trade Liberalization Law, apang malakas sa gihapon ang investors. Sa bahin naman ni Salceda, ginpakigbahin sini nga luyag niya nga amyandaran ang Electric Power Industry Reform Act agod nga mapanubo ang sukot sa kuryente bangod hindi maka-attract sang investments ang mataas nga power rates. Samtang sa aton nga reference rate, 58 pesos and 98 centavos ang balor sang isa ka US dollar. 40 pesos and 94 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 50 centavos ang Hong Kong dollar, 56 pesos and 54 centavos ang euro, 15 pesos and 66 centavos ang Saudi Riyal, 63 pesos and 22 centavos ang British pound. Sa presyo sang gatong sa distrito sang Haro sa Shell, 73 pesos and 95 centavos ang diesel, 67 pesos and 10 centavos ang regular gasolina, 68 pesos and 20 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 70 pesos and 95 centavos ang diesel, 67 pesos and 10 centavos ang regular gasolina, 68 pesos ang premium gasolina. Sa Caltex, 70 pesos and 95 centavos ang diesel, 67 pesos and 10 centavos ang regular gasolina, samtang 68 pesos ang premium gasolina. Para sa balita sa negosyo, ako si Bombo Lindsay Ermitan Yubade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! 43 minutos makirigad sa lasay. Sa ilo kita sa patagsang hinampang Ilonggo nga si Kiefer Ravena nagpasalig nga tungdan sang maayo ang nga leadership role sa ikaduhang nga tuig sa Sigal Lake sa Japan Basketball League. May detalye si Bombo Rex Teves. Dako ang ginalauman kay Kiefer Ravena sa iya second season sa Shiga Lake sa Japan Basketball League. Magasandig man ang Lakes kay Kiefer bilang designated captain sang team. Kaangot sini, gimpasalig man ni Kiefer nga maging maayo nga team captain sang Lakes. Suno sa Ilonggo Basketball Star bilang isa ka team captain, ang pinaka-importante amo ang insaktong mindset at paghampang sa mga teammates nga may gaangay nga filosofiya. Pati gayuno ng hampang sang Lakes batok sa Gamma Crane Thunder sa Oktubre 1. Amuyad to ang balita sa hinampang ini si Bombo Rex Teves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! 16 minutos antes ang alas 7 sa aga. Hollywood actor nga si Johnny Depp doon ka matuod nga nag-date sa iya abogada nga si Attorney Joel Rich. May chika si Bombo Ria Momblan. Ginapahayag nga ara sa iyang malipayon nga kahimtangan ng Hollywood actor nga si Johnny Depp. Ini matapos ang trial niya sang iya ex-wife nga si Amber Heard. Sa subong, ginapahayag nga nag-date na si Johnny sa iya abogada nga si Joel Rich. Naibuluan nga na bulgar ang hindi maayo nga relasyon nanday Johnny kag Amber sa trial. Apang ginatinguan man sang aktor nga makabangon matapos nga nasambit nga kontrobersya. Matandaan nga nagpabor ang korte sa Virginia sa Estados Unidos nga ginpakahuyan ni Amber kay Johnny tuhoy sa mutual allegations ng domestic abuse. Ginawardan man si Johnny sang $15 million so kung masobra sa 831 million pesos sa damages. Nagrule man ang korte pabor sa iban nga aspeto kag countersuit ni Amber kag ginawardan ni sang $2 million o kung masobra sa 111 million pesos nga damages. Samtang sa local showbiz, ginbuyagyag ni Heart Evangelista nga nagpaidalo ini sa in vitro fertilization treatment. Suna sa model actress, isa ini sa pinakamasakit kag pinakamabudlay nga iya ginagyan. Ilabi na gid nga bangod kinahanglan sini ang 3 ka injection sa isa ka adlaw. Wala na sini gindetalye kung saan siya nagumpisa sa pagpaidalom sa sini nga treatment apang mayara siya sang gina-expect nga isa ka baby boy kag isa ka baby girl. Ginpahayag man sini nga amo ang amo nga proseso kag eksperyensya niya nga nahulugan sang 2018 ang nagtulod sa iya nga pamangkoton ng iya kaugalingon kung
handa na bala siya nga mangin iloy. Apis sa may mga huring-huring nga nagbulagay na sila sa iyabana nga si Cheese Escudero. Ginpayag ni Hart nga suportado sang amo nga senador ang bilog nga proseso sang treatment. Bombo rin ang mumblad para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 14 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga sa pagpanabalig sa Bombo News and Views Morning. Edisyon ni Balaw naton, lakat sang panahon, kag-update sa Tropical Storm Luis. Bantayan mo ini ka Bombo, magkrikad lang, importante nga mga panomdom. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Sa Bombo Philippines Standard Time, 11 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga. Nagapamati ka sa Bombo News and Views Morning. It is on kang sa subong nga matinion ka Bombo Anthony Baluon ang dalagan sang panahon. Di na balang sentro sang tropical storm Louis. So po sa aton nga in-house weather reporter Bombo Christian Losada. Bombo Christian. Happy Thursday mga kabombo, Bombo G sa Bombo Ayan. So kung balita sa panahon kita ang sentro sa sining tropical storm Louis, ginabanta yara sa 1075 east northeast sang extreme northern Luzon. Dala sini mga kabombo ining kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 75 kilometers per hour malapit sa sentro kon pagmadlos nga nagadangat sa 90 kilometers per hour. Samtang ang low pressure area naman ang yara sa kalayoon nga 355 mga kabombo kilometers east sang Iwan Eastern Samar. Diri kita wala naman ini sa nga direct nga epekto ang tropical storm Louis sa bahin sang Iloilo City kaga Gimaras mga kabombo kaga magalumon diri sa bahin sang Iloilo City kaga Iloilo Province. Ang Gimaras ang may magalumon na hawaan samtang ang kalalawran o kung ginatawag ni nga Iloilo Strait mga kabombo na patungan sang Iloilo City kag Gimaras ang mangin makanay tugtog kasarangan. Diri kita sa bahin naman sang Antique mga kabombo. Ini nga Antique, probinsya sang Antique ang mangin magalumon subong adlaw. Ang baybayo naman sa nasambit nga lugar o kung sa nasambit nga probinsya ang mangin makanay tubtob mabalo. Diri kita sa bahin sang Visayas mga kabombo. Sa bahin sang Iloilo City, 70%
11 kilometers per ang kabaskugon sang hangin kag 31 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. May pagpangilat kag pagpanagoob naman sa bahin sang Bacolod City. 10 kilometers per ang kabaskugon sang hangin kag 31 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. Sa bahin sang Luzon, may pagpangilat man kag pagpanagoob sa bahin sang Naga City. 10 kilometers per ang kabaskugon sang hangin kag 31 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. May pagpangilat kag pagpanagooban sa bahin sang La Union, mga kabombo, 8 kilometers per hour. Kabaskugon sang hangin kag 30 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. Sa bahin sang Mindanao, kaangay man ang panahon, may pagpangilat man, mga kabombo, kag pagpanagoob sa bahin sang Davao City. 31 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin kag 31 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. Sa bahin sang Coronadal City, amumana may pagpangilat man kag pagpanagoob 8 kilometers per sang hangin kag 33 degrees Celsius ang temperatura subong nga adlaw. Balita sa panahon, mga kabombo, ini ang inyo in-house weather reporter, ini si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Oras sa Bombo Philippines Honor Time, 8 minutos na nabilinantes ang alas 7 sa aga. Kabombo, ibo na balikan ang kabugusan nga pagparagad sang Bombo News and Views Morning Edition sa mga adlaw sang Huwebes, Septyembre 29 tuig 2022, liwat sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ating Christmas countdown at 97 kaadlaw na lang ang nabilihin antes ang Pasko. Antes kaya magtako patong balikan ng mga headlines sa top story of the day. House Bill 44488 ako ng proposed 2023 national budget ng rilabot sa 5.268 trillion pesos. Pasado na sa third and final reading sa Kamara. Sa balita lokal, puluyan ni Jevron Paruhinog, gwa kag sulod sang ice plant kagamuman ang ginsakyan nga sports utility vehicle kaupo ng mga biktima sa Estancia Massacre. Ginpaidalom na sa Lumino test. Sa balita national, appointment sa 12 ka cabinet secretaries kag 2 ka commissioners ginbypass sang commission on appointments. Sa luwasang pungsod, Hurricane Ian naglandfall na sa southwestern Florida sa Estados Unidos, nagtupa sa extremely dangerous Category 4 storm. Sa balita espesyal, lalaki sa India nagasigi lang niya bayaw sa iya kamot sa masobra na napulo ka tuig. Sa negosyo, gobyerno sang Pilipinas ginapanugyanan nga maghanda sa economic transformation pananglitan. Magdangat sa 65 pesos ang baylos ng kada US dollar sa foreign exchange market. Sa hinampang, Ilonggo nga si Kiefer Ravena nagpasalig nga tungdan sa maayong iya leadership role sa iya kadawang tuig sa Sigal Lake sa Japan Basketball League. Sa entertainment, Hollywood actor nga si Johnny Depp rumored nga nag-date sa iya nga abogada. Sa ato na nga balita o kung news analysis, basahon ini ni Bombo Jomar Villa, may tigulo, disgrasya sa dalanon. Sa kinapusan, kaming mga newscasters. Bombo G sa Padilla. Kag bubuayan, kahit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Disgrasya sa dalanon, madata na karon. Motorsiklo man o kun apat ang karito, madamo sang record sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Matandaan nga sang damlag lang, apat ang patay sa Miag-aw, Iloilo. Bata man o kun tigulang, wala pili kung ikaw ara sa dalan. Tricycle kag pick-up na disgrasya, madamo sang kabuhi ang nadula sa ila pamilya. Kung aton basihan ang investigasyon sang kapulisan, sala sang pick-up driver nga daw hari-hari sang dalan. Kabay nga mangin leksyon sa aton tanan ang paghalong o kun paghinay sa dalan. Kung hindi man lang emerhensya ang kadtuan, magdoble halong kita tanan. Sa tanan nga motorista, aton tandaan nga isa lang ang kabuhi ta. Aton initipigan, bangod may pamilya pa kita nga balikan. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni James Villanueva sang Haniway, Iloilo. Masami ba lang ang nagabiri
Ang imutiil, kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news. Dang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 29, 2022 sa Christmas Countdown, 87 days to go, bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng Bagyong Luis, lalo pang lumakas habang nasa silangan ng Pilipinas, habang ang low pressure area naman nagdudulot ng mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao. Samantala naman, pag-angkat ng bigas hindi raw kailangan sa kabila ng pinsalang iniwan ng bagyong si Cardin sa sektor naman ng agrikultura. Ang liderato naman ng Kamara ikinagalak ang pagpasa sa 2023 national budget na resulta ng mabusising pagsisiyasat. Samantala ang Kongreso naman nag-adjourn na, balik ang mga mambabatas sa November 7.
Samantala pa rin pagigit ng International Criminal Court o ICC prosecutor na dapat ituloy ang investigasyon kaugnay sa drug war sa Pilipinas, pinagtawadan lamang ni Senador Bato de la Rosa na isa sa mga akusado. Ilang grupo naman nananawagan sa Bagan Commission ng Human Rights Chairman na maging independent sa Malacanang. Ang CHR chief naman tiniyak na magiging patas sa kanyang tungkulin. At sa atin namang international news, kuha tayo ng update doon po naman sa napakalakas na bagyo itong Hurricane Ian na naglandfall na sa Florida sa lakas na Category 4. Ibinabala rito ang catastrophic storm surge. Sa sports news naman, ang bagong routine inihahanda ng Pinoy Olympian at World Champion Carlos Yulo para sa pagsabak na naman sa World Championship. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, kuha muna tayo ng update dito po naman sa nagbabadya naman na sama ng panahon at sinasabi itong bagong bagyo na pinangalanan na naman na si Bagyong si Luis. Ito ay sa kabila na katatapos lamang itong pagdaan naman sa Pilipinas na super bagyong si Carding. Madako muna tayo dyan sa Bombo Weather Center. Bombo Weather Update. Ano na ang bagyong si Luis sa Bombo Dennis? Nasaan na ba yan? Go ahead, Bombo Dennis. Meron tayong good news sa Bombo Elmar dahil unti-unti nang lumalabas sa Philippine territory itong bagyong Luis na ngayon ay patuloy pa rin nating binabantayan. At huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,075 kilometro. Yan ay sa silangan ng extreme northern Luzon. Yang pinapakita natin sa ating mga viewers sa Facebook Live at YouTube Live, yung may bilog at may letter S, simbolo ng kanyang pagiging storm category, Bombo Elmar. Habang may isa pa tayong binabantayan, yung low pressure area, ito naman, nasa may ibabang parte, may letter L, simbolo ng kanyang pagiging low pressure area. At maliit naman ang tsansa nito na maging ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Ganun pa man, magdudulot pa rin yan ng mga pag-ulan dito sa malaking parte ng Visayas at Mindanao dahil nga sa kalat-kalat ng mga kaulapang dala nito. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Benison Estareja ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Huling namataan si Bagyong Luis, higit 1,000 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang hangin na higit 75 kilometers per hour na malapit po dun sa sentro at may bugso na higit sa 90 kilometers per hour. So bahagya pa itong lumalakas sa ngayon. Pahilaga na yung kanyang movement at around 20 kilometers per hour. At kung mapapansin po natin sa ating latest satellite animation, ilang sandali na lamang ay lalabas na rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility patungo dito sa northern part po of Pacific Ocean. Kung mapapansin din natin, walang direct effect itong si Bagyong Luis sa alimang panig po ng ating bansa. Instead, meron tayong mga pag-ulan dito sa silangang bahagi po ng Visayas and Mindanao dahil naman sa epekto ng isang low pressure area. Ay huling namataan ng LPA, 335 kilometers sa silangan ng Giwan, Eastern Samar. Itong low pressure area, mababa ang tsansa po na ito ay maging isang bagyo and for the next 24 hours ay posibleng malusaw na rin ito. Pero ngayong araw, asahan ng mga pag-ulan dito sa ilang parte po ng Visayas and Mindanao dahil dun sa low pressure area. Habang dito naman sa kanlurang parte ng Central and Southern Luzon, meron pa rin bagyang epekto bagamat humihina na ang habagat or southwest monsoon. Bahagyan ang paliwanag ni Benison Estareja ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At yung huling bahagi ng kanyang sinabi, isa pang good news yun, Bombo Elmar, humihina na ang pag-iral nitong habagat na nanggagaling sa West Philippine Sea. Ito kasi yung tinatawag nating southwest monsoon. So ang direksyon niya ay southwest ang patungo dito sa papasok dito sa ating bansa, nanggagaling sa may area ng West Philippine Sea, paakyat. No? At yan yung kadalasan nagdudulot ng mga pagbaha sa Western Visayas at maging dito sa Metro Manila taon-taon. Kaya ay lumuho pa na ito, mas lilit na ang tsansa ng malalakas na pagbuhos ng ulan at mga pagbaha dito sa western section ng ating bansa. Ganun pa man, may mga bagyo pa rin na aasahan tayo. Siguro aabot pa ng hanggang 6 bago matapos ang taon. Ito yung mga posibleng makaapekto sa atin. May mga bagyo kasi hindi naman direktang tumatama at katulad nitong bagyo na Luis na ngayon
ay nandun sa may tipmost ng Philippine Area of Responsibility at any minute from now, siya ay nandun na sa labas ng Philippine Territory. Ibig sabihin, hindi siya totally nakapekto sa ating bansa. At yan ay magandang balita. Kaya lang, siseryosohin natin ang pagtutok at pagbabantay dito sa low pressure area na nandito naman sa parte ng Bisaya sapagkat ito ay may tsansa ng pagdulot ng mga pag-ulan, pagguho ng lupa, pagbaha dyan sa bahagi ng Visayas, Eastern Visayas at ganoon din sa Caraga Region, maging sa Davao Region, pwede pa rin makaapekto ang naturang low pressure area. Bombo Elmar? Kahit pa paano, nakahingat ka tayo ng maluwag, Bombo Dennis, dahil sa nakakalipas lamang ilang araw itong super typhoon na si Carding. So hindi na rin siya hahatak itong si Bagyong Luis ng habagat, Bombo Dennis, dahil sa kadalasan at nakalipas ng mga sama ng panahon, yung habagat din, hindi man sa bagyo, yung nakakapekto sa maraming lugar sa Luzon na maraming napipinsala, Bombo Dennis. Yes, ang nakikita natin dito, Bombo Elmar, wala na talaga siyang epekto. Hindi niya na kayang hilahin yung habagat papaakyat dahil maliban sa humina na yung habagat, ay nasa 75 to 90 kilometers lamang yung kanyang taglay na lakas. At walang kapasidad na humila ng maraming ulap. At kung mapapansin ng ating mga taga-subaybay, yung may bilog na letter S, ay walang gaanong nakapaligid sa kanyang ulap. Indikasyon na wala siyang gaanong nakahatak na iba pang weather system. Kaya naman ay iba pang mga ulap dyan sa parte ng Pacific Ocean. At maaring sa mga susunod na araw ay manatili pa rin siya sa storm category, ngunit hindi naman makakapekto sa ating bansa. Maging yung low pressure area, inaasahan by afternoon, posibleng ito ay malusaw na rin at magkaroon na lamang ng mga pag-ulan sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. Pero syempre, babantayan pa rin natin dahil yung remnants nitong low pressure area mamaya ay magkakalat-kalat. Maaring may mga lugar na ulanin pa rin, Bombo Elmar. Bombo Dennis, samantalahin ko na lamang habang nandyan ka sa issue naman sa Malacanang. Dahil sa napaulat na ang Pangulong Marcos daw ay tutungo ng Singapore sa darating na Biyernes para doon ay makipanood sa isang mga karera ng pinakasikat nitong F1 Formula 1. May mga schedule na ba dyan kung aalis muli ang Pangulo sa Singapore, Bombo Dennis? Well, sa schedule, sa paglabas ng bansa, nandiyan naman yung mga posibilidad, Bombo Elmar. Pero yung official talaga na listahan ng kanyang magiging lakad kung meron man, ay hindi pa nailalabas ng Palasyo Malacanang. So, walang kumpirmasyon mula sa panig ng Malacanang kung tutuloy ang Pangulo doon sa naturang aktibidad, lalo't hindi naman ito kasama sa kanyang official function, hindi naman to state visit, hindi rin naman to official visit. So, hintay natin kung may ilalabas na confirmation ang Malacanang hanggang sa mga susunod na oras ngayong maghapon dahil ang Pangulo ay busy naman sa isang aktibidad dyan sa Pasay City. May dadaluhan siyang event at baka magkaroon ng tsansa na maitanong itong tungkol doon sa Formula 1 na sinasabi, fun na fun din naman ang Pangulong Bongbong Marcos. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, hindi na raw mag-aangkat ang Pilipinas ng bigas sa kabila ng malawak na pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa nagdaang bagyong si Carding. Ayon kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, mayroon pang sapat na buffer stock sa Pilipinas. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture official kay Pangulong Bongbong Marcos na tumatayo rin kasalukuyang kalihim ng ahensya. Una rito, batay sa report mula sa Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa panayam ng Bombo Radio, at sinasabi raw na sumampa na sa 1.97 billion ang halaga ng pinsala ng bagyo sa agrikultura sa bansa. Nasa 81.5% naman ang bulto na nasirang palay na katumbas daw yan ng 145,229 hectares ng sakahan ang napinsala ng bagyo at umaabot naman sa 105,154 metric tons ang volume loss na nagkakalaga na ng 1.6 billion pesos. Dahil dito apektado ang mga nasa 88,520 farmers. Ito ating mga magsasaka at mangingisda mula sa Region 1, Region 3, kasama yung Central Luzon dyan, Region 4A yung Calabarzon area, Region 5 yung Kabikulan at sa bahagi ng Cordillera Administrative Region o CAR.
Kasalukuyan naman ayon sa Federation of Free Farmers, tinatayang mayroong year-end stock pa ng bigas na tatagal pa raw ng 3 buwan o kaya naman sa kanilang pagtaya ay aabot pa ng 60 araw hanggang 70 araw. Samantala, doon naman si Kamara, ang liderato ng Kamara, ikinagalak ang pagpasa sa 2023 national budget na resulta ng mabusising pagsiyasat. May karagdagan pang detalye si Bombo Anali Soberano. Matapos ang ilang linggong mahigpit na deliberasyon ng plenaryo sa pambansang budget, inaprubahan na ng Kamara sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez ang pangako nito sa sambayanang Pilipino. Inaprubahan na kasi sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill number 4488 o ang 2023 General Appropriations Bill. Mag-aalas 9 na kagabi nang aprubahan ang pambansang pondo at pag-adjourn na rin ng sesyon ng Kamara. Ang panukalang 5.268 trillion pesos na pambansang budget ay nakaangkla kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang 8-point socio-economic agenda at naglalayong mapanatili ang pagbabago ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng mga programa at proyektong magpapaunlad sa buhay ng bawat Pilipino gaya ng paglikha ng mas maraming trabaho, pagbabawas ng gastos ng enerhiya at pagtaas ng produksyon ng pagkain. Matatandaan na certified as urgent ni Pangulong Marcos ang panukala, kaya naman naipasa ng Kamara sa ikalawa hanggang ikatlo at huling pagbasa sa loob lamang ng isang araw. Ang 5.268 trillion na panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ang kauna-unahang national budget sa ilalim ng Marcos administration. Ito na rin ang itinuturing ngayon na pinakamataas na panukalang pambansang pondo sa kasaysayan ng bansa. Nagagalak naman si Speaker Romualdez na naipasa ng House of Representatives ang GAB na resulta ng mabusising pagsisiyasat ng kanyang mga kasamang mambabatas at walang pagod na pakikiisa ng kanilang mga kasamahang public servants mula sa iba't ibang ahensya ng Executive Department. Siniguro naman ni Romualdez sa publiko, asahan nila ang inilaang bawat sentimo ay mapupunta din sa bawat mamamayang Pilipino. Pakinggan natin ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez sa pagpasa sa pambansang budget. Bill number 4488 is hereby approved on third and final reading. Martin Romualdez. Samantala, sa pagharap naman ni Speaker sa kanyang mga kasamahan, bago ang pag-adjourn ng Kongreso para sa isang maikling pahinga, ipinahayag ni Romualdez ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga kasamahan para sa kanilang dedikasyon sa paggawa ng pinakamahusay na posibleng bersyon ng pambansang plano sa paggasta ng bansa. Hinikayat din niya ang mga ito na patuloy na magkaisa habang sila ay nagsisikap na makamit ang misyon ng Kamara na baguhin ang pandemic-battered na ekonomiya at iangat ang buhay ng mamayang Pilipino. Pakinggan naman natin itong si Majority Leader Representative Manix Delipe sa kanyang pahayag sa pag-adjourn ng sesyon ng Kamara. Mr. Speaker, I move that we immediately transmit to the Senate House Bill number 4488, which we have just approved on third reading. Is there any objection? The chair hears none. Said motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to adjourn session until the 7th of November 2022 at 2 p.m. The chair is no objection. Said motion is approved. Session is adjourned. Yan ang naging pahayag ni Representative Manix Delipe at Representative Martin Romualdez. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo, clarify ko lang, tama ba yung narinig namin November 7? So ibig sabihin, mahigit isang buwan ang bakasyon ng mga congressman. Kasi nung ibang yung Gabriel kagabi dyan, napansin ko, mas marami yung palakpakan kaysa doon sa pagpasana ng national budget. So talagang excited yung mga congressman natin. So tama ba yan, Bomboan? Mahigit isang buwan ang bakasyon simula ngayong araw, Bomboan? Tama ka, Bombo Elmar. Simula ngayong araw hanggang November 6
at babalik sila sa November 7 para sa kanilang regular session. Although sa itong pahinga na ito na mahigit isang buwan, Bombo Elmar, magkakaroon din ng mga small committee meetings no ng iba't ibang komite, pero hindi naman lahat. So yung mga committee na may mga agenda like mga dito ngayon, yung ngayong umaga, itong Information and Technology ay nakatakdang magsagawa ng committee hearing mamayang 11:00 ng umaga. So tuloy-tuloy naman yung trabaho ng ilang mga congressman, although yung iba naman ay magbabakasyon, Bombo Elmar. So ang balik nila November 7 na 2022. Sige, maraming salamat mula sa Kamara Representante si Bombo Annalise Sobirano. Bombo International News. Naglandfall na kanina ang malakas na bagyo o Hurricane Ian doon sa Amerika. Ayon sa National Hurricane Center, naganap ang paglandfall nito dakong 3:05 ng umaga, oras yan sa Pilipinas. Malapit ito sa may Cayo Costa sa Florida. Nasa Category 4 hurricane ito na may lakas na hangin na 150 miles per hour. Nagdulot naman ng malawak na pagbaha sa ilang bahagi ng Florida ang naturang bagyo, habang nawalan din ng supply ng kuryente ang maraming mga residente sa nasabi ding estado. Inaasahan na mananatili ang lakas nito hanggang 24 oras habang papatawid dito sa Florida. Una nang pinangangambahan ng mga otoridad doon ang mga pagbaha at ang tinawag pang catastrophic storm surge dahil sa lakas ng bagyo. Kaugnay ng balitang yan, maki-update tayo direkta po dyan sa Florida, ating Bombo International News Correspondent, at makiki-update din tayo kung kumusta ang lagay ng panahon ngayon dyan, lalo na yung mga kababayan nating mga overseas Filipino workers. At live mula dyan sa may Florida, si Bombo Maylin Ran sa Florida. Miss Maylin, si Bombo Elmar to ang aking co-anchor, no? Si Bombo Everly. Diyan sa Florida, ano palang oras diyan? Kasi dito sa Pilipinas, ang oras dito ay 17 minutos after 7 o'clock. So 7:17. What about diyan sa Florida? Anong oras diyan, ma'am? Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Time check po dito is 7:17 din po, pero PM. 12 hours lang po ang difference natin. Okay. So, ganun pala, hapon. Kumusta ang lagay na ng panahon? Sa report namin, diyan sa Amerika, ang tawag hurricane, sa Pilipinas ay simpleng bagyo lamang. Bagyo. Kumusta ang lagay ng panahon ngayon diyan, ma'am? Dito po sa lugar ko ngayon, kasi I live in Jacksonville, Florida, we're expecting ng forecasting na ang dating po ng Hurricane Ian po dito sa amin is by tomorrow, like mga noon time mag-start po sa amin. Pero yung iba pong part ng Florida is affected na po ng Hurricane Ian. Like yung po sa Fort Myers, Tampa, Cape Coral, meron na pong part na wala na po silang electricity. Kayong mga Filipino na kababayan natin dyan, sanay naman tayo sa bagyo, pa rin tayo sa Pilipinas. Pero paano pa rin yung ginawa niyong preparasyon? Dahil sa napakalakas daw ito, Category 4, ang binabanggit na mga otoridad dyan sa Amerika. So, ano rin yung mga abiso sa inyo ng Philippine Consulate natin dyan sa Amerika? Bombo Maylin. Opo. Actually po, talagang ang advice po talaga dito ng ating consulate dito is makinig po sa information na ibinibigay sa amin. Kasi ang amin po ditong tinatawag na yung ano nga ba yung tawag namin is National Oceanic Atmospheric Administration. Yun po yung parang pag-asa sa atin. So, ina-advise po kami kung kailangan po kaming mag-evacuate. Sinusunod po namin lahat yun dito. Kailangan po namin gawin or else sasabihan po kami na hindi na kami nila tutulungan if in case mapunta kami sa situation na hindi na kami po pwedeng matulungan. So, we really listen to what they tell us. Bago dyan sa aking co-anchor, nag-imbak din ba kayo ng mga pagkain dyan? Katulad sa atin, dito sa Pilipinas may darating, mag-ano ka na, bibili ka ng mga pagkain, punta ka sa mga groceries. Kasama ba yan sa paghanda nyo dyan? Totoo po. Lalo na po, ang mga store po dito is nauubusan na rin po ng mga stocks, lalo na po ang water. So, yun po yung isa sa mga ini-stocks dito ng mga kababayan natin at ng mga American citizen din.
Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question to sa Florida, kang Boboy Maylin, go ahead. Okay po. How about naman po sa mga Americans, paano po nila kinakaya naman po itong hurricane ngayon? Meron pa, sa mga nakakalap po naming report, meron pa po nga mga, yung mga daanan, lubog po sa baha, may mga na-submerge din po ng mga sasakyan. Sa kasalukuyan, ganun pa rin po ba yung sitwasyon po dyan? Actually kanina I'm watching the TV news and nakita ko may mga place talaga yung sinabi ko nga kanina na areas na affected na talaga is may landfall na rin at saka may mga pagbaha na rin. So kami naman dito sa Jacksonville, we're getting ready and we're hoping na hindi namin maranasan yan, Kasi actually this is the second time na I remember makakaranas kami ng matinding hurricane na ito. 2017 nung first time kong na-experience ang malakas na hurricane dito, and we actually moved out. We went to Panama City that time. Kasi we were asked to evacuate from our area. Sa ngayon po, karamihan sa mga counties po dyan sa may Florida, sinailalim po sa mandatory curfew. Kamusta po ngayon? Wala po ba as in tayo nakikita na nagsisilabasan po dyan sa inyo pong lugar? At kamusta naman po yung supply po ng inyong pagkain sa ngayon? Dito sa amin kasi, like I said, dito sa lugar ko sa Jacksonville, tomorrow pa talaga yung forecasted na pagdating ng hurricane dito sa amin. Ang lahat po ng tao, yesterday I'd been sa store, marami na po taong mga namimili marami na nga rin pong mga aisle na kulang na yung mga water nila at saka yung mga canned goods. Medyo nabawasan na po sila. So, yeah. Yes, ma'am. Balik dito ako si Bombo Elmar. Any idea kung estimate lang ilan ba ang mga Pilipino diyan sa Florida at mostly anong mga work rin diyan na Bombo Maylin? Okay. Actually, ang pinakamalaki po na according dun sa I did the research a while ago. According po dito sa aming is at least 13,000 kami dito sa aming county. Kami yung pinakamalaki na Filipino communities dito. And we have at least 122,000 here. Napakadami, ha? Okay. Binabanggit mo. Sorry. You're saying na you're still awaiting pagdating dyan ni Ayan dyan, yung hurricane, yung bagyo dyan. Anong mga lugar wala pa naman po sa amin Anong mga lugar na unang tinamaan dyan sa Florida? Nung tumama kanina, like mga lugar? Po, sa Tampa, okay. St. Petersburg, Clearwater, Fort Myers. Actually, papunta na rin po ito ng Orlando tonight. In-expect po na darating ng Orlando. So, ang area ko po is after Orlando, kami na po. 2.5 hours lang po yung distance namin sa Orlando. Mm-hmm. Pero right now, wala pa naman po kami nare-receive na evacuation. So, we're staying put and we're trying to be alert. Okay. Saan ka pala dito sa Pilipinas? I'm just curious. Makati, Pasay. Makati? So you're working there? Working there as teacher ka ba? Ano bang dyan? Work niyo po, ma'am? No, actually, I'd been in account manager. I'd been in sales. So karamihan po dito ng mga workers dito sa lugar namin is mga nurses, mga teachers, and sales and retail stores. Okay, baka may gusto kang batiin dito sa Pilipinas. Guide, ma'am. Actually, this is my first time and nervous nga po ako, di ba? Sabi ko sa iyo. Pero it's my pleasure for the opportunity na binigyan ninyo ako ng pagkakataon na through this, nakaka-reach out ako sa mga kababayan and kahit paano meron akong input kung ano po yung nangyayari dito sa amin sa Amerika. Alright, maraming salamat sa pagkataon na binigay niyo po sa Bombo Radio Philippines nationwide and worldwide. Ang ating Bombo International News Correspondent, Bombo Maylin Ron, Florida, USA. Maraming salamat at magandang hapon dyan sa Amerika. Maraming salamat po. Salamat po. God bless. God bless din po. Ingat po kayo dyan sa ating mga kababayan at mga OFW.
Balik tayo sa mga pagbabalita dito sa Pilipinas. Samantala, nais ng Senate Committee on Migrant Workers na magkaroon pa ng one-strike policy ang Pilipinas pagdating naman sa mga employers na nangaabuso daw sa mga overseas Filipino workers. Sakaling mabigyan ng kaparusahan na nasabing employer, tiyak daw na hindi mauulit pa ang nasabing mga problema. Git naman ni Department of Migrant Workers Undersecretary Bernardo Olalia, nais nilang ilagay sa blacklist ang nasabing employer na may record ng pananakit sa mga OFW. Nararapat din na magkaroon ng regular monitoring ang Department of Migrant Workers gaya ng pag-check up at psychological exam sa mga OFW para matiyak ang kanilang magandang kalagayan. Ilan din na minungkahin ng kagawaran ay ang random inspection doon sa mga accommodations o kaya mga dorms ng mga OFW bago naman sila ma-deploy sa ibang bansa. Narito pang dagdag na paliwanag ni Undersecretary Olalia. Accommodation, ang mga ahensya po natin, no? Hindi po sa bawal, kaya lang hindi po natin ina-encourage yung accommodation na yan. Kasi hindi po part ng kanilang nirerehistro sa ating ahensya. Bawal po pala yun. So bakit po rampat at napakarami? So, hindi naman po bawal, sir. Kaya lang, ang regulation po niya ngayon nasa LGU. No? Pero sa ngayon, nire-review po natin yung rules natin. Ilalagay na po natin siguro sa bagong DMW rules yung authority ng DMW to inspect lahat po ng mga accommodation ng ating mga ahensya. Huwag po natin. Yan pa rin si Undersecretary Bernard Olalia ng Department of Migrant Workers. Samantala sa Senado pa rin, abay umaalma ang isa sa mga inaakusahan ng dating PNP chief, itong si Senador Bato de la Rosa, sa issue pa rin ng paggigit ng International Criminal Court o ICC na ituloy ang investigasyon sa tinaguriang war on drugs. Benitali pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, gaya sa Kamara, sa Senado ay eto at nag-adjourn na rin yung sesyon at simula Oktubre 1 at babalik ang regular session sa Nobyembre 6. So medyo mahaba-habang bakasyon pero tiniyak naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na magpapatuloy pa rin, Bombo Elmar, yung mga committee hearings, particular doon naman sa 2023 proposed national budget. So yan yung asahan natin na mga mangyayari pa rin sa loob ng break ng Senado. Samantala, kaugnay nga sa naging posisyon paggigiit ng International Criminal Court Prosecutor na si Karim Khan ay eto nagbigay ng reaksyon itong si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na siya ring isa sa mga akusado doon sa tinatawag na crimes against humanity kasama si ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Bombo Elmar. At sinabi niya ay natatawa na lamang siya dahil wala naman talagang jurisdiction ang naturang ICC para pakialaman yung ating justice system. Una kasi sinasabi ni Karim Khan na dapat ipagpatuloy ang naturang investigasyon kaugnay o laban sa umano ay paglabag sa human rights sa anti-drug war ng Duterte administration sa kabila ng kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas na ito ay itigil na. Ayon kay De La Rosa na buhay ang ating demokrasya at ating justice system, kaya walang karapatan ang ICC para tayo ay diktahan. So sabi niya ay bahala sila, wala namang mangyayari daw kahit pa ipipilit nila mag-imbestiga dahil tayo naman daw ay kumalas na sa tinatawag na Rome Statute at wala na silang jurisdiction. At sinabi rin niya na dapat hindi nakikialam ang isang international o kaya foreign body sa ating panloob na usapin. Nato bang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Ano siya? Hello? Bakit siya mag-insist? Di ba? Kayo mismo, tanungin ko, you are witness to what is happening in this country. Meron ba tayong crimes against humanity na nangyayari dito? Wala naman. Bakit siya mag-insist? Say he is not a part of the Philippine government, he is not a part of the Philippine jurisdiction. Bakit siya nag-insist na makialam sa ating problema dito? Strategic stalemate? Paano sila magpurso? Paano sila magpatuloy sa kanilang gustong gawin? Anong magiging basihan nila? How can they conduct an impartial and
impartial and true investigation kung hindi sila makapasok dito. So ano magiging basis nila sa kanilang pag-prosecute ng kaso kung if they really insist to prosecute? Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa na pinagtawanan lamang niya ang posisyon ng International Criminal Court prosecutor si Karim Khan. Bombo Elmar. Bombo Raymond, ang I understand, ang Solicitor General, ang Department of Justice Secretary ay naglabas na rin ng kanilang posisyon. Diyan sa Senado, may balakin di ba dyan na resolusyon o whatever na magiging pulso ng Senado dito sa ICC na hinihiling ng International Criminal Court, igigit pa rin ituloy ang investigasyon, Bombo Raymond. What about that? Dahil sa marami rin pa rin dyan yung kaalyado ng dating administrasyon na dyan sa Senado, Bombo Raymond. Well, so far ay wala namang move para magpasa ng resolusyon, Bombo Elmar. Pero tama ka dyan, yung mga miyembro ng mayorya ay talagang sila ay panig doon sa posisyon na huwag nang ituloy itong investigasyon ng International Criminal Court dahil wala naman daw merit, wala naman daw basis at pangalawa o isa pa ay wala naman silang jurisdiction sa gobyerno ng Pilipinas, Bombo Elmar. So ibang usapin na Bombo Raymond, nabanggit mo bakasyon na rin ang mga senador at kailan nabanggit sa ating unang report ang mga congressman. Nakikinig ang buong bansa dito sa pinagtibay na naratify kagabi. Postponement ng barangay at sangguniang kabataan na election. Sino ba ang nagibabaw dito na panukala? Ang Senado ba o Kamara, Bombo Raymond? At kailan ang pagpapaliban niyan ang itutuloy itong halalan na yan, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Kagabi ay nagkaroon na nga ng pagpapatibay o natawag na ratification ng Senado doon sa Bicameral Committee Report, Bombo Elmar. So, ang napagkasunduan, win-win solution. Meet halfway, ika nga. Dati kasi sa Kamara ay sa Mayo ng susunod taon, sa Senado naman ay Disyembre ng susunod taon. Pero ang pinag-gitnaan, pinag-agreean ay Oktubre o first Monday ng Oktubre ng 2023, Bombo Elmar. So final na yan. So ito ay for transmittal na doon sa Office of the President para ito ay pirmahan o kaya ay i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. So yan na. At isa pa sa mga pinagtibay din notify ng Senado yung bicameral report kaugnay doon sa SIM card registration bill na sinusulong ni Senator Grace po dito sa Senado, Bombo Elmar. So, okay na rin. So, for transmittal na rin at hinti na lamang yung magiging action dito ng Office of the President. So, magiging ano niyan? Tinatawag na enrolled bill for signing or for veto ng President Bombo Elmar. So, pirma na lang pala ng Pangulong Marcos, Bombo Raymond. So, ito ba'y matuturing na landmark bill, itong SIM card na binabanggit mo rin na napagtibay na rin dyan sa both houses, Bombo Raymond? That's right. Actually, hindi naman ito bago, Bombo Elmar. Pero dahil nga, tingnan natin, dahil noong 18 Congress, ito ay naipasa na. Yung ano? Pero ito ay vinito o binasura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Elmar. So this time ay parang second chance. So we'll see. Dahil tinanggan naman na yung provision kaugnay sa registration na rin ng social media accounts, Facebook, YouTube, o kaya Twitter at Instagram, ilan pa na mga social media accounts ay tinanggal na dapat i-rehistro. So tanging yung SIM card na lamang, SIM card identity, yung i-rehistro, Bombo Elmar. So tingnan natin yung magiging move dito ni Pangulong Marcos Jr., Bombo Elmar. Sige, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan. Ipahabol na lamang. So, may tuloy-tuloy pa ba ng mga hearing dyan kahit nakabakasyon na ng napakahaba ang mga senador, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Yung mawawala lamang actually dito ay yung regular session tuwing 3 p.m. So, yung mga committee hearings ay tuloy pa rin gaya mamaya ay meron pa rin pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee naman, kaugnay pa rin doon sa tinatawag na overpriced na pagbili ng laptop ng mga guro ng Department of Education noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. At talagang samantalahin daw yung buong buwan ng Oktubre para sa deliberasyon ng pambansang budget sa committee level para bago isa lang sa plenaryo. Actually, marami na yung kahapon, yung budget ng, mabanggit na lamang din, Bombo Elmar, yung mga budget ng
Philippine Drug Enforcement Agency, ng Dangerous Drugs Board, Commission on Human Rights ay na-approve na sa committee level ng yung Finance Committee level, Bombo Elmar. So tingnan natin yung mga magiging budget pa ng mga ahensya ng pamahalaan. Sige, Bombo Raymond, happy vacation na lang sa mga senador dyan. Maraming salamat sa mga updates na yan, sa mga malalaking balita kagabi. Bombo Raymond. Sana all yung bakasyon nila, Bombo Elmar. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, pinabulaanan ng Commission on Higher Education o CHED ang issue sa Manoy Ghost Scholar. Ayon kay CHED Chairman Prospero de Vera III, nakahanda naman ang kanyang opisina para imbestigahan naturang mga aligasyon at naghamon pa kay Senator Risa Hontiveros na magpresenta ng ebidensya at pangalanan daw itong mga umano'y sangkot naman sa nasabing issue. Nanindigan pa si De Vera na walang nilabag daw ang Commission on Higher Education doon sa pag-disburse sa lahat ng pondo para sa free higher education. Sa ngayon, ayon kay De Vera, wala pa silang natatanggap na mga dokumento para naman sa investigasyon. Paliwanag pa ng CHED official, wala silang bagong scholars sa tertiary education subsidy na nagbibigay ng financial subsidy para naman sa mga kwalipikadong estudyante dahil sa natapyas na pondo. Sapat lamang niya ang kanilang budget para sa mga existing scholars. Una rito ay pinuna ng Senadora ang umano'y Ghost Scholars ng CHED sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education o ACT o UNIFAST. Matapos na makatanggap umano ng reports ng nasabing mga scholars ay nakatanggap ng tuition reimbursement mula sa mga estudyante na nagtapos na. Samantala naman, umabot na sa 11.5 million ang backlog sa license plate ng mga sasakyan ayon yan sa Land Transportation Office o LTO. Sa House deliberation nga ng proposed budget ng Department of Transportation at ng attached agencies nito, inamin ng LTO officials na nasa kabuang 11,514,050 pang mga plaka ang hindi na ibibigay sa mga motor vehicle owners. Nagpaliwanag naman si Valenzuela City 2nd District Representative Eric Martinez na siyang sponsor ng budget ng DOTR para sa taong 2023 na mula sa 6.7 billion pesos na proposed budget ng Transport Agency para sa production ng mga license plates, tanging nasa 4.7 billion pesos lamang ang inaprubahan ng Department of Budget and Management. Ito ay katumbas naman ng 8% solusyon sana sa backlog sa license plate. Ipinunto pa ng mambabatas na hindi naglaan ng gobyerno ng pondo para sa produksyon ng license plate simula pa yan noong taong 2017. Kaya't kung sakali anya na maibalik ang natapyas na 2.1 billion pesos na pondo, wala nang magiging dahilan pa para hindi maibigay ng LTO ang mga license plates. Sa interpelasyon naman kay Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado, sinabi ni Martinez na ibinayad ng mga nagmamay-ari ng motor vehicles na hindi na i-deliver ng mga plaka ay naripit naman na doon sa Bureau of Treasury. Samantala naman sa ibang balita naman, nakapag-record daw ang Pilipinas ng panibago na naman kaso ng COVID-19 umabot sa 1,500. Ayon sa Department of Health o DOH, lumalabas sa kanilang datos na karamihan daw sa mga kaso sa nakalipas na 14 na araw ay nagbulan naman sa Metro Manila na may kabuuan ng 13,984 infections. Sinusundan ito ng Calabarzon area na may 5,270 cases. Yung Central Luzon ay 2,820, yung Davao Region na may 1,332 at Western Visayas na may 802 sa huling 2 linggo itong nakalipas. Sa ngayon, itong mga active cases nationwide o mga pasyente na nagpapagaling pa ay umaabot naman sa 27,553. Nasa 62,882 naman ang bilang na ng mga namatay dahil pa rin sa deadly virus mula sa COVID-19. Puspusan pa rin naman ang paghikayat ngayon ng gobyerno doon sa ating mga kababayan na magpaturok na ng booster shots dahil sa napakaliit lamang 19.2 million pa lamang ang nakatanggap nito. Samantalang nasa mahigit naman sa 73 million Filipinos ang nakakumpleto na ng kanilang tinatawag na 2-dose primary vaccination series.
Samantala naman sa ibang balita, nakatakdang makipag-usap ang kasalukuyang Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa dating mga kalihim ng ahensya para talakayin ang usapin sa French Arbitral Court ruling para ibigay ang nasa $14.92 billion ng Sulu Sultanate na kanilang territorial claim sa Sabah na siyang federated state doon sa Malaysia. Ito ay matapos ngang irekomenda ni Senator Francis Tolentino sa DFA Secretary na upuan ang naturang issue kasama sina dating Department of Foreign Affairs Secretaries Albert Del Rosario at Teodoro Locsin Jr. Ayon pa kay Manalo, nakatakdang mag-reconvene ang Cluster Committee para pag-aralan ang implikasyon ng naturang issue. Dagdag din ng DFA Chief na may implikasyon ang naturang legal private award sa sovereign claim ng Pilipinas at ibinunyag na pinag-aaralan na ito ng Office of the Solicitor General at nag-aantay na lamang ang DFA para sa rekomendasyon. Sinabi naman ni Senador Tolentino kay Manalo na dapat samantalahin ang pagkakataong ito dahil nasa 750,000 mga Pilipino ang nasa Sabah ang ikinukonsiderang stateless at tumatawid pa sa Sabah at Tawi-Tawi. Matatandaan na noong ang nakalipas na buwan ng Pebrero, iginawad ng French Arbitral Court ang multibilyong dolyar sa mga tagapagmana ng Sulu Sultanate sa kanilang legal claim sa Sabah. Una na rin kinalampag ni Senator Robin Hood Padilla ang gobyerno ng Pilipinas na tulungan ang mga tagapagmana ng Sulu para makuha ang kanilang multi-billion dollar award mula sa Malaysia. Samantala pa rin sa ibang balita, nanawagan ng ilang grupo sa bagong talagang chairman ng Commission on Human Rights o CHR na magpakita ng independence mula sa Malacanang. Ginawa ng bagong alyansang Makabayan o grupong ito ang pahayag matapos inanunsyo ng Malacanang na si Attorney Richard Palpal Latok ay nagmula sa pagiging Deputy Executive Secretary sa office ni President Ferdinand Marcos Jr. Umaasa ang grupo na sana raw kahit malapit sa palasyo itong si Attorney Palpal Latok ay magpakita naman ito ng pagiging independence. Nagpaalala naman ang rights group na karapatan na sana raw ang naturang bagong Commission on Human Rights Commissioner na si Beda Epres naman ay panatilihin ang mandato ng commission na may independence, probity, integrity at transparency. Ipinalala rin naman ng dalawang grupo na sa ngayon ay binabalak ng International Criminal Court o ICC na makialam dito sa Pilipinas at imbestigahan ang controversial na war on drugs ng dating administrasyon. Sa karagdagang balita, bilang reaksyon, si HR Chair Richard Palpalatok at tiniyak na magiging patas sa kanyang tungkulin. May nagkalap pang balita si Bombo Jovino Galad. Tiniyak ni Commission on Human Rights Chairperson Richard Palpalatok na magiging patas ito sa kanyang panunungkulan. Kasunod ito na bago maging CHR Chairperson ay nanilbihan ito bilang Deputy Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi nito na nag-apply siya sa nasabing posisyon para mabigyan ng proteksyon ang mga kababaihan at kabataan. Dagdag pa niya na makakaasa ang lahat na mabibigyan ng mabilis at patas na hustisya. My career, probably destiny, or whatever you may call it, I have been tasked to serve the interest of women, children, most especially on the protection of the neglected and abused children and the abused women. So perhaps that is the primordial reason why I applied for the position. The CHR under my leadership would be fair, just, and would render speedy justice to all. That is the only promise I can give the public. I serve with utmost dedication and unquestionable probity, and as my speedy disposition of cases, I assure that. Magugunitang itinalaga si Palpalatok noong nakaraang araw at matatapos ang kanyang termino hanggang 2029. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
Umangat naman umano ng 2 pwesto sa Global Digital Competitiveness Index ang Pilipinas sa buong mundo pero kulelat naman sa mga kalapit na bansa sa Southeast Asia. Sa inilabas na report ng IMD Business Schools World Digital Competitiveness Ranking 2022, ang Pilipinas ay pumwesto sa ika-56 mula yan sa 33 mga bansa matapos na makascore ng 52.81. Ito raw ay umangat mula sa 58 ranking noong nakalipas na taon. Sa kabila naman nito, ang Pilipinas ay nananatili sa pang-13 mula sa 14 na mga Asia-Pacific economies na kabilang sa IMD ranking na mas angat lamang daw sa bansang Mongolia. Lumalabas din daw sa pag-aaral ng Pilipinas pagdating sa Digital Competitiveness Rankings sa 5 mga Southeast Asian economies, mas mababa pa ang ranking kumpara sa Indonesia na nasa 51st, ang Thailand nasa 48 na pwesto, ang Malaysia nasa 31 at ang Singapore naman ay ika-4. Ang bansang Denmark pa rin naman ang top performer sa buong mundo na may score na 100. Sinusundan ito ng United States at Sweden at ng Singapore. Ang bansang Venezuela naman ang may worst score na world competitiveness. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita naman sa sports balita. Ang Pinoy Olympian at World Champion na si Carlos Yulo merong mga bagong routine para sa kanyang pagsabak sa World Championship at may follow-up din tayo, ilang reaksyon pa rin sa sinusulong ng Senado na gawing legal na ang marijuana. Pero bago ang mga balitang yan, mga paalala muna. DD SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and bun with 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa Senado, sinimulan na ang mainit na debatihan at pagsusulong naman sa panukala na gawing legal daw itong paggamit ng marijuana para naman sa paggamutan ng medical marijuana ang tinatawag. Ano kaya ang pulso dito ng ilan nating mga kababayan? May mga follow-up report pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Ito nga, dito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay at ating mga nakapanayam, itong ilan sa ating mga kababayan. Nalaman natin na hati yung kanilang opinion hinggil sa pagpapatupad, pagpapasaligal na itong paggamit ng marijuana bilang gamot dito sa ating bansa. Ito nga isa kabilang ng mga sinabi nyo na panukala sa Senado na gawing legal itong marijuana hindi lamang bilang medical purposes kundi para na rin makatulong sa business at mapaunlad muli itong ating ekonomiya sa bansa. Dito sa bahagi nga ng lungsod ng Pasay, may mga nakaparenta na ilang mga Pilipino na sinasabing payag sila na maging legal itong pagpapatupad o pagkasalegal ng marijuana. Dahil nga ito nga ay nakakatulong, pwedeng gawing gamot sa ilang mga karamdaman tulad na lamang ng epilepsy at marami pang iba. Yung iba naman sinasabing hindi sila payag. Bakit? Kasi nga daw ito ay nakaka-addict. Ngayon, ang sinasabi nila kung sakali daw na ang pinupush, ang isinusulong itong makinaukulan ay para sa medical purposes, sinasabi nila na dapat daw ay talagang mapatunayan muna na talagang nakakagamot itong marijuana para bago ito maipatupad sa ating bansa. Ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, tinanong natin sila
kung sakali ba na ipasaligal itong marijuana at bigyan naman ng limitasyon itong pagpapatupad nito sa ating bansa, naniniwala sila, Bombo Elmar, Bombo Ever, na hindi ito sigurado na masusunod kung sakaling magkaroon man ng limitasyon. Dahil ito nga ating mga kababayan ay sinasabing maraming mga problema mahirap ang ating bansa. So posibleng itong pagpapatupad ng marijuana ay maging isa lang sa mga dahilan kung bakit kakailanganin kumapit sa patalim nitong ating mga kababayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi na pahayag nitong ilan sa ating mga nakapanayab. Oh. Kasi hindi pa nga nasusolve yung Sabi nila for medical reasons, you have to prove it. You have to prove it. And make it very official. From the top, from the president himself, you know? Kasi alam mo na ngayon, maraming pagalingan ngayon ng utak, di ba? So you really have to prove it na it's for medical reasons. They say in the States, for medical reasons they use it. No. Bakit po? Alam mo naman ang not for anything else, but walang disiplina. Lalo na yung masyado tayong mahihirap. Kakapit yan kahit saan. So, you know, they're to try their best to go around it. That's what I mean. Ako kung tatanungin ako kung magiging legal na marijuana, pwede naman kasi nagagamit yan sa mga sa medical, tulad ng mga hika o mga ano-ano dyan, sakit. Kaya kung illegal nila, pwede naman, pero dapat may limitasyon lang yung paggamit para sa lang. Doon lang nabibili dapat sa mga mercury drug na mga allowed lang magbenta, ganun. Kasi nakaka-addict po yan Para maiwasan natin yung mga taong mababaliw, diba? Nakadepende pa rin Pero ako parang against ako sa ganyan kasi droga ho yan. Droga po siya. Addict po talaga. Kasi kung dito sa syudad, gawing yung gamot, sa probinsya paano na, maging legal doon. Kasi sabihin nila, doon sa syudad, ibang sa Maynila o ganun, okay, di ba? Pagdating sa probinsya, pwede na illegal na lang kahit patago, di ba? Mahirap po yun. Yan yung bahagi ng ating mga naging panayam dito sa ilan sa ating mga kababayan dito sa bahagi ng Pasay. So narinig natin, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung kanilang iba't ibang opinyon hinggil sa kung sakali mga pagpapasaligal nitong paggamit ng marijuana dito sa ating bansa. Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, Bombo Marlene, maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng Luzon na Pasay, ako po si Bombo Marlene Padierdos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magtapos, pasadahan ko muna ang makakapanayam natin sa isa pong scientist. Siya po ang hepe, chief ng Pag-asa Climate Data Section, si Ms. Rosalina de Guzman. Ang inyong kasama si Bombo Elmar. Good morning po sa iyo, Ma'am Rosalina. Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga tagapagkinig. Hindi naman natin tatakutin ang ating mga viewers nationwide, worldwide dahil sa ang findings ng inyong pag-aaral ay mas mabilis ang pagtaas ng sea level sa Pilipinas 3 beses sa data sa buong mundo yung average. Bakit po dumating sa punto yung kanyang findings na ganyan at nakakatakot dahil sa marami sa mga probinsya malalapit sa mga dagat, Ma'am de Guzman? Ang Pilipinas po, alam naman po natin ay surrounded tayo by large bodies of water. And with climate change po, alam po natin with increased rise in temperature, so nagme-melt po yung glaciers. Actually, dalawa talaga yung reason dyan. Yung melting of glaciers at saka yung thermal expansion because of warming of the ocean. So nag-e-expand po yung ocean niya, kaya tumataas ang tubig ng dagat. But there are other local factors na nakaka-contribute din po sa pagtaas ng level ng tubig ng dagat. Isa po dito yung soil erosion, yung over-extraction ng water resources, at yung pong tinatawag nating ground subsidence. Dito po sa Pilipinas, sinasabi na mas mataas yung ating level ng pagtaas ng tubig na 3 times the global average because of yung tinatawag nating natural variability
at yung mga epekto po ng trade winds at saka ocean currents. So kaya po dito po sa Pilipinas, nakikita na po yung mga pagtaas ng level ng tubig dito sa bandang Leyte, sa may areas po ng Palawan, sa Cagayan, tapos dito po sa Zamboanga at sa some parts of Negros Oriental. So dito po, meron din pong pag-aaral na nabasa ko na ginawa noong 2018 ni Moren et al. Na ang sinasabi, ang Manila Bay nga daw po, mas mataas yung pagtaas niya, 9 times the global average. Pero dito po ay maraming factors, hindi natin talaga ma-attribute dun sa melting of sea ice at saka yung thermal expansion. There are other local factors contributing dun sa pagtaas ng level ng tubig na to. Ma'am Adi Guzman, may magagawa pa ba tayo na mapigilan ito na pagtaas ng mga tubig? Kasi ang Pilipinas talagang napapalibutan ng karagatan, ma'am. Actually po, siguro meron sabi po ng mga scientists, kailangan yung temperatura ng mundo ay mapanatili natin na at least 1.5 degrees centigrade para para maibsan yung mga negative impacts of climate change. Sabi po kasi with 2 degrees, greater than 2 degrees centigrade, the changes will be irreversible. And there are other, yung pong mga climate, yung mga climate impacts ng pagtaas ng pag-init ng temperatura ay magiging irreversible. At isa po dito yung mga slow onset events like ito nga yung sea level rise. So ito hindi na natin ito mababaliktad. So kailangan lang siguro mapabagal natin yung mga negative impacts kasi dito nga po sa Pilipinas, isa din tayo sa buong mundo na may pinakamahabang coastline. Kaya susceptible din po tayo sa storm surges. At siguro po kailangang malaman natin na 70% ng mga cities natin ay located in coastal municipalities. So this will pose threat talaga po doon sa mga kababayan natin living in coastal areas. Siguro madam, magkaroon pa tayo ng take 2 nitong part 2 nitong ating panel na napakalaga Diyan sa nakikinig sa atin diyan sa mga probinsya, malalayong lugar, itong sa ating programa ng Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po sa binigyan ng pagkataon niyo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Miss Rosalina de Guzman, siya pong scientist, ang chief ng Pag-asa Climate Data Section na nagsagawa ng pag-aaral dito sa Pilipinas, itong Philippine Sea Level rising 3 times faster than the world average. Maraming pong salamat, madam. Good morning po sa inyo. Good morning din po at maraming salamat. Maraming salamat po. Kuha pa tayo nagdag na impormasyon dyan kay Ms. Rosalina, isa pong scientist. Medyo nakakatakot pero yun talaga ang realidad sa ating bansa na tayo po nasa kalagitnaan ng karagatan. Itong patuloy naman na naranasan natin na climate change. Bombo Foreign Exchange Update. Abay, bagyan lamang bumawi ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay nagtapos naman kagabi. Ang katumbas po yan ay 58 pesos and 98 centavos. Samantala, sinilabas din na report ng Bangko Sentral ng Pilipinas naman, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 94 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 66 centavos, ang euro naman ay 56 pesos and 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body.
strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, tayong mga Pinoy, pinagdiriwang natin ang Pasko sa ating tahanan kasama ang ating pamilya. Pero doon sa Australia, iba ang kanilang pagdiriwang ng Pasko. Ito ay beach day para sa kanila. Nagpupunta ang mga Aussie locals sa beach at doon nila pinagdiriwang ang Pasko dahil sa pabagong-bagong panahon sa buwan ng Disyembre sa Australia kumpara sa ibang parte ng bansa. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 87 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mga kabombo ka Star Nation. Kami po ang naghatid ng mga balita at mga rito sa Bombo News Center Makati. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Elmar Acol at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo, kalibutan. Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Dari sa DYFM, Bombo Radio Iloilo ang flagship station sang the undisputed #1 radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kinakaroon sang Huwebes sa petsa 29 na sa bulan sang Setyembre tuig 2022 sa ato na sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining mga kabombo, mayarasang 87 dias ang nabilin antes ang Paskwa. Ako ang inyo anchorman, subong aga Bombo Donny Digala. Sa aton sining mga headlines, sa aton karon mga talalupandon nga mga balita diri sa aton sining pangalagad. Kadungan man isang pagpasar na sang proposed annual budget sang Pilipinas sa 2023 or next year. Ang kambyo karon sang piso kontra sa dolyar padayon sini nga nagasarorot sa pinakaulihi sini yara na sa 58 pesos and 98 centavos ang kambyo sa piso sang isa ka dolyar. Sa iban pagkaroon nga mga balita, Commission on Elections sa padayunon gyapon ang preparasyon para sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections nga original na ka-schedule subong December 2022 bisan pa nga napasar na sa bahin niya karon sa Kamara kag sa Senado ining magkatuhay sining hagna nga isa lamang ang katuyuan amo ang mapaiway ang ini ka-schedule sining Barangay Sangguniang Kabataan Elections. In fact, subong adlaw ang COMELEC magasugod na sa pag-imprinta sang 92 million ballots nga gamiton para iya sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections sa panabuton sining bulan sang Disyembre. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, nagahingapos ng bulan sang September, kamusta ihan? May ara na gid man bala sang sugod diri sa harvest season and subuman sa paggaling o kun milling sang mga sugar canes o kun tubo nga ginapananom diri sa may area sang Panay Island, partikular kita diri sa may probinsya sang Iloilo. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad,
Update naton karon sa sining ongoing ginapatigayon sining shoring sang International Builders Corporation dra sa may area sang Ungka flyover. Anong latest na diri samtang ang Department of Public Works and Highways nagsapol man didto sa kay Iloilo City Mayor Jared Reña sa Iloilo City Hall para maisoryahan man ang ining issue magandaran sa sining palyado sa karon nga Ungka flyover. 680 million pesos nga balor sang proyekto nga bag-o lang na human pero baldado na. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, Iloilo City Councilor Plaredal Nava hindi kumbinsido karon sa stand sang Iloilo City Government nga i-allow or autorisado ang ato niya sining mga traffic aids nga magpang-confiscate sa mga driver's license sa mga traffic violators nga ila sini nga madakpan bisan may gina-cite diri nga jurisprudence aton sining mga kabombo. Ini ang may kantanan man sa reiteration liwat sang Department of Interior and Local Government o kun DILG nga ginadumilian o kun ginaprohibit ang mga traffic aids sa mga local government units nga magpang-confiscate sa mga driver's license kay iniya may otoridad yun lamang amo ang Land Transportation Office kag ang ila sini nga mga deputized nga mga officers. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa sulod gid lamang subungos ang isa ka semana since ang Biyernes ang gabi ang mga nagkalamatay sa probinsya sang Iloilo bangod sa mga traffic and vehicular accidents sa aton sini nga mga dalanon naglabot na ya sa siyam. Una to 3 sa may Miag-aw Iloilo sa Biyernes ang gabi. May napatay mandason nga 2 sa may Pavia Iloilo, may 2 pagid nga napatay sinilang sa may Barotac Viejo Iloilo andang latest diri ang isa nga napatay sa may Banwaya sang Uton Iloilo. Mas makamamatay pa ni ang mga vehicular and traffic accidents sa aton sini nga mga dalanon sang sa robbery homicide cases sa probinsya sang Iloilo. Ang robbery homicide insidensya sa probinsya sang Iloilo sa sulod sang isa ka semana nagpatay lang sang 5 ka mga biktima pero ang mga vehicular and traffic accidents siya sa probinsya sa sulod lang sang isa ka semana siyam gid ang ginpangbawian sang kabuhi. Ano bladri ang mga himuon sining mga lihok sang aton sining mga otoridad subong man sa mga local government units para mapasiguro ang road safety sa aton niya sining publiko. Samtang latest karon subungaga sa aton sining mga kabombo sa sining Estancia massacre case ang forensic unit sang crime laboratory or PNP crime laboratory diri sa Region 6 nagpatigayo na kagabi sining luminol test sa balay ni Jebron Paruhinog sa ice plant malapit sa iya sining balay nga ginapahayag. Ini nga ice plant ang ginapanagyahan man sining mga mag-business partners ni Paruhinog kag sadtong 2 sa mga nagkalamatay nga sanday JP Bosque kag Floyd Fernandez pati ang salakyan ni JP Bosque ginapaidaluman sa luminol test. Ini ang ginahimo karon sa aton sining mga otoridad sa bahin sang Special Investigation Task Group Palivosper agud to nga mahibaloan kag matumod kung indeed may makasuporta sa ila sining nga teorya nga may another crime scene pagid. Magluwas dito sa Villa Panian, Estancia, Iloilo sa diin nagkalasapuan ining bangkay sa mga biktima kag according sa kay Jebron Paruhinog ang lone survivor kag kita nagapati gina-consider na karon sa aton sini nga mga kapulisan nga suspect sa siniiya nga krimen. No, dito lang kuno nagluntad sa may Villa Panian sa may Banwaya sang Estancia, Iloilo. Ang luminol test sa aton sini nga mga kabombo isa ini ka mapuslanon gid nga tool pag-abot ya sa mga crime investigations sa forensic investigations para matumod
kung may natabo gid man nga krimen sa isa ya ka lugar. Kaysa luminol test sa aton sini nga mga kabombo, mabalaan kung bala sa surface, no, sa duta mana or sa salog or sa pader, no, anywhere sa aton sini nga mga kabombo basta may ara lang sang natabo abi dra sa aton sini nga krimen, and then may nag-agay sini nga dugo sa aton sini nga mga kabombo, biskan ang perpetrator tinluan niya pa na ang dugo, no, washingan niya, pahiran niya, and kung tulukon mo with your naked eye lang sa ordinaryo mo lang sini nga panulok, limpyo na, waay na sang dugo sa aton sini nga mga kabombo. But once applyan ina sang luminol test sa diin may ara sang gina-spray nga luminol substance, kag ginapatigayon ina kun gabi nga madulom ang palibot, kay ang isa dra sa mga elemento sang dugo, no, or components sang dugo, ang iron sa hemoglobin niya, mag-react ina sa luminol substance agin spray sa aton sini nga mga kabombo, tuga ina sang duag blue sini, no, nga makita, no, ina ang nasabita niya karon nga reaksyon, no, blue ina ang area nga gintuluan sang dugo or ginlaptahan sang dugo, kapareho sinang mga makita nyo karon sa aton sini nga mga kabombo sa aton sini nga Facebook live, no, sa mga Facebook live viewers na tundra, amo nang laragway nga kuha sa isa ka lugar, no, example pala na sa aton sini nga mga kabombo, kung sa diin may ara sang agay sina dara nga dugo, no, tigin applyan sang luminol substance, ginsprihan sang luminol substance, karon pa na bombo Chris, no, sa aton sini nga mga kabombo, nagaglow sang blue, may blue sini nga glow, no, meaning may ara sang component sina dra sang dugo nga nag-react sa luminol substance, no, ang iron sa dugo nag-react sa luminol substance, amo na nga nag-create sang blue nga glow nga makita sa aton sini nga mga kabombo. Ti once mag-occur ina, ti ina mahimo nga mag-corroborate, no, hindi man na sang conclusive gid ya sa aton sini nga mga kabombo, kundi mapuslanon ina nga resulta para maka-corroborate sa mga other findings siya sa aton sini nga mga otoridad, in order nga ma-establish sa sina nga lugar may natabo gid man sini nga krimen, no, sa aton sini nga mga kabombo. So isa ina sa mga ginagamit nga tool sa aton sini nga mga forensic experts sa pag-investigate, in particular sa mga crime scenes. Inang luminol test. Nangin familiar kita sini sang luminol test during sang Claire Jergos murder case. Kay that time ti nagapati man ang aton sini nga mga otoridad nga hindi lang iya dito sa may Inangayan, sa may Santa Barbara ang crime scene, sa diin dito na sa Puan ang salakyan ni Claire Jergos, kag siya ara sa sulod nga patay na. Nagaduda kag may ara sang dako gid nga probability nga may natabo una pa sila nga krimen sa iya sinibalay, ti nagkandak dito sang luminol test ang mga katapo sang scene of the crime operation gabi Manila ini ginkanda, kay ti hindi ina makita ang blue nga glow kun adlaw, no, so dapat dulom gid ang palibot sa aton sini nga mga kabombo, kay dra lang ina makita nga nagasanag siya o nagaglow siya nga blue, no, kun adlaw hindi ina makita sa aton sini nga mga kabombo, kun gabi lang, ti gabi man to ginpatigayon ang luminol test adto sa Claire Jergos murder case, no. So ti na pamatudan sa aton sini nga mga otoridad nga didto may ara gid man sang natabo nga krimen. Kag since ato hindi man niya sang conclusive gid nga makatudlo kung day sino ang mga naghimo sadto,
but ato nakabulig sa pagpabakod sa other testimonies and circumstantial evidences nga na-establish ang aton sini nga mga kaprisan kapareho sa mga nagather nila nga mga testimony salin sa mga witnesses sa palibot nga may nakita sila dito nga nagwa sulod sa balay ni Claire Gergos, 3, no? May ginkarga sa salakyan ni Claire Gergos ante sini nagahalin, no? Dito na pasibo nila, no? Kung luminol test lang, hindi to conclusive nga may natabo nga krimen kag sino ang ara sa likod sang krimen, sino nagpangamot sa krimen, no? But adto nakabulig sa pag-corroborate kay ginpabakod niya pasadto ang iba na nga daan nga mga ebidensya nga nagather sa aton sini nga mga kapulisan, no? So with that investigation na establish nga nakilala to ang mga ginatudlo nagpangamot gid sa pagpatay sa kay Claire Gergos, no? Adtong duwa ka mga lalaki kag ang timbang si Claire Gergos nga among ginpasakaan later on sang kaso sa korte, no? Pero pag-abot ya sa mga mastermind, lain naman na nga istorya sa aton sini nga mga kabumbubat. Sa pag-establish kung sino nangamot, no? Sa pagpatay kay Claire Gergos, sa pag-commit sang krimen sulod sang iya sini nga balay, no? Gin-corroborate sang luminol test ang testimony sa mga witnesses may nakita sila dito nagpagwa pasulod sini nga mga sospitsado nga ginapatihan ang moto nagkarga kay Claire Gergos sa iya sini nga salakyan, nagdrive sang salakyan ni Claire Gergos kag dito lang ginbilin sa may inangayan sa Barbara. Eventually nakabulig ato sa pag-identify sa ila, no? So in the same manner, gusto or amo man na ang gusto i-try sini nga ma-establish sang Special Investigation Task Group Palibosfer sa nasambitan niya karon nga luminol test dito sa balay ni Jebron Paruhinog sa ice plant dito malapit sa balay ni Paruhinog nga tong ice plant ginapanagiyahan gali sa mga mag-business partners, no? Kag sa salakyan sini ni JP Bosque. Ugaling kiti may pila lang kita sini diri ka mga questions nga ang mapatigayon pagijabi sang luminol test sa salakyan ni JP Bosque. Ano pagid ang gusto nga may sabli sang aton dra nga mga kapulisan kun waay lang sila nag-uyang dra sang ila sini nga tiyempo kay in the first place dra na gani mismo na sapuan ang mga bangkay nila mo, no? So part na nasa ila sini nga crime scene, ano pagid gusto nila sini nga establish, hindi pa to sila magpati nga ang naglapta to nga mga dugo sa salakyan, dugo to sa mga biktima haw. Kay obvious naman to, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga dito may natabo nga krimen or dito bilin ang ebidensya sang krimen nga among mga bangkay sa mga biktima nga ang makandak pagiya dito sang luminol test. Anong purpose nila nga makandak pagi dito sang luminol test sa aton sini nga mga kabumbo? At the same time, ang time frame, no? Kung i-compare naton ang time frame sang ginkandak nga luminol test sa Claire Gergos murder case kag sa sining Estancia massacre, tama kalayo. Kay kung balik-balikan tang Claire Gergos murder case, nasapuan sadto si Claire Gergos Martes ang hapon, October 26. Ang krimen or ang aktual nga pagpatay sa kay Claire Gergos ginapatihan natabo between October 24 sang gabi kag October 25 sang kaganhon, no? Dira either sang gabi or sang kagahon na between October 24 and October 25, but ang iya sini nga bangkay na sapuan October 26 na, Martes. Ang luminol test ginkandak pagkahuybis mismo, October 28. So 2 days after nasapuan ang bangkay ni Claire Gergos or butanta 3 days after natabo ang krimen, no? Thursday, October 28, nagwa ang resulta October 30. So 2 days after man nga ginkandak ang luminol test, ginpagwa sang mga investigador ang resulta nga positibo sa luminol test dito sa mga area dito sa balay ni Claire Gergos sa diin natabo ang krimen. Sa aton sini nga mga kabumbo, although ang luminol test kuaniya immediately
pag-apply mo sang substance, mabalaan na dason, magwa na dason ang resulta kay ti. Kung may ara gid man dra sang nagtulo sini nga dugo, kag may nabilin pa sini nga mga component niya nga makareact sa luminol substance, makita inainsigida sang mga investigador naton or sa mga taga scene of the crime operation. No? Kay hambal nila ang reaksyon kuno sang luminol substance, ang reaksyon gali ni sang luminol substance sa dugo, dasig lang mga 30 seconds na. So dapat uptake man sinadra ang mga investigador nagakandak sang luminol test. So may naka-ready na inaya sila dra nga mga kamera nga insigida pagkakita to nga nag-glow nga blue, no, i-capture ina kag amo na, no. So insigida matigayon ina o galing kay siguro pagwa lang niya sang or gina-divulge lang sa aton sini nga mga otoridad ang resulta after na, no, several days after. Kay ti diri sa massacre or Estancia massacre, according sa SITJ Palibos Fair, gabi nila naging conduct, but ang resulta ay pagwa pa nila 2 days after, no? Pero ti insigida ara na iya makita ina sa aton sini nga mga kabumbo, no? Matuhaw inang resulta. So sa sining Estancia massacre, kundi kay Claire Zargosto ginpatigayon ang luminol test 2 days after na sapuan iya sining kabangkay. Sa Estancia natabo ang Estancia massacre September 14. Sang kaganhon sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang luminol test ginkandak na ya kahapon lang, September 28, or 14 days na ya ang nakaligad sang natabo ang ining Estancia massacre. 14 days ang interval. Sa Claire Zergos murder case, at the most 3 to 4 days ang interval niya after sang krimen, nagkandak sang luminol test. No? But sa Estancia massacre, 14 days after na ya, ginkandak, soti ang pamangkod sinadra, may ma-detect pa ina bala ang luminol test nga dugo sa area kung may aragid man sa amo sini kalawig na nga interval between sang natabo ang krimen kag sang ginkandak ang luminol test. 14 days na mo. Sa 3 to 4 days yati balanta may ara pa kay biskan ano to kalimpyo sang mga perpetrator sa Claire Zergos murder case, why nila gid totally ma-wipe out ang ebidensya sang krimen. So nagpositive pa to sa luminol test sa aton sini nga mga kabombo. But ti adto ya within 3 to 4 days nga interval after sang pag-commit sang crime kag sang luminol test. But sa Estancia massacre case, 14 days after na ya ang time interval, no? So may ma-detect pa bala sina or credible pa bala or accurate pa bala or mapuslan pa bala ang pag-apply sang luminol test sa crime scene even after 14 days na. May sabat kita sinadra karon sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ano ang nagtulod or anong motibo sa aton sini nga mga otoridad sa kadamo sang lugar nga asa balay gid abi ni Jebron Parohinog, no? Sa kadamo sang lugar kalapad sang Estancia, ang mga biktima ni naghalin pa ni sa syudad sang Iloilo. The night before sila pinamatay dito sa may Estancia, Iloilo. So nga asa balay gid ni Jebron Parohinog haw, no? Ti maybe because siya ang lone survivor eh. Siya ang nagaisanon diri karon nga so far ti witness, no? Nga makahatag iya sang first hand account sa natabo. Kag ti una-una gid nga dudahan guro sa mga pulis ti balay ni Jebron Parohinog nga sa ice plant malapit sa balay nanday Jebron Parohinog. Nga ining ice plant kali ni ginapanagyahan sining tatlo business venture nila ni. So
Sa sulod, sagwa sang ice plant, may ginkandak ka luminol test. Dito pagid sa container van, sagwa sang ice plant, sa aton sini nga mga kabumbo, may ginkandak man sini nga luminol test. No? Ba't kita yan nagapati kay muna nga mga lugar, sa kadamo sa mga lugar sa istansya, why not abi dito sa may Bulangan, no? Or sa why not abi dito sa balay sang gintudlo ni Jebron Paruhino, ginhingadla niya dito sa iya sini nga sworn affidavit, no? Why not abi dito sa mga rumbuhan nila or sa mga isolated dito yang mga warehouses or mga kamalig or sa waiting shed, no? Why not dito nga sa balay gid ni Jebron Paruhino kag dito sa may ice plant? Kita nagapati sa aton sini nga mga kabombo, no? Although ti ini waay lang gina pagwa sang Special Investigation Task Group Palibosfer nga mga detalye or mga informasyon, no? Sa ila sini nga mga press releases, sa mga statement, sa mga interviews ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ba't kita nagapati, no? Nga may mas madalong panganabalaan ang aton sini nga mga otoridad. That's why nga ang ginpuntirya nila sa ila sini nga luminol test, balay ni Jebron Paruhinog kag ang sa may ice plant. Hindi lang na iya siguro sang nagapati kita, hindi lang na iya nga assumption sa mga polis naton nga base nakahapit dito ang salakyan, base nakahapit dito ang mga biktima before sila nagkasapuan dito or before na-commit ang or before sila dito abi kuno pinangluthang sa may area sang Bilya Panian istansya, no? Kay basi gid man, basi nakahapit gid man dito or base, no, sa intelligence monitoring, intelligence gathering sa aton sini nga mga otoridad, no? Kay ti subong lang sila nag-conduct or gabi lang sila nag-conduct sang luminol test dito ya sa Claire Zergos murder case immediately after 3 days or 2 days ang nasapuan siya nag-conduct sang luminol test. Kay ti sadto may ara lang abi sang kumbaga ti daw makitid lang abi to ya sigurong kalibutan sadto sang Claire Zergos murder case nga ti halin sa saya sini nga balay, no? So ang most probable nga lugar nga pwede dudahan sa aton sini nga mga otoridad nga natabuan sang krimen saya sini nga balay mo to nga didto gid nagkandak sang luminol test plus adtong mga nasugid man sa mga witnesses, no? Nga may nakita sila dito nga hindi isang amo the night before nga nadula si Claire Zergos, no? But diri sa istansya massacre 14 days after na ti basi na dugayan ang aton sini nga mga otoridad sa pag-establish, no? Kay gusto ta i-assume nga hindi lang niya sang random, nga hindi lang niya sang pataka ang pag-pinpoint sa mga pulis naton kung diin sila makandak sang luminol test. May basis ini sila nagapati kita. Kung nga adra of all places sa istansya dra gid sila nagkandak sang luminol test sa balay kag sa may ice plant. Kita nagapati nga may na gather dugang sini nga mga intelligence information ng aton sini nga mga otoridad, no? Basi may naka-witness, may nakakita dito sang nagkadto dito ang ining salakyan or basi may nakakita dito kanday Bosque, Fernandez, and Libaw, and Paruhinog nga nagdugay sila dito sa balay or base may nakakita pagid nga nagsulod sila sa may ice plant, no? Kag base nakasugid pagid nga pagwa nila daw hindi na amo ang sitwasyon, no? Daw kumbaga ti amo nang naghatag sang probable cause sa aton sini nga mga otoridad nga i-single out ina nga mga lugar sa ila sini patigayunan sang
luminol test sa balay ni Jebron Parohinog kag sa may ice plant. No? Ti sa sina karon nga development sini nga kaso, no? Base na huya lang subong ang Special Investigation Task Group Palibosfer maghambal sa publiko, no? Base nagapapresyo lang ya karon si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. maghambal sa iya sini nga mga interview, no? Bat kita ya nagapati sa sini nga mga sirkumstansya, no? Kita nagapati nga ginakabig na sang SITG Palibosfer ining si Jebron Parohinog nga suspect. Kag posible hindi lang sang suspect nga accomplice or kahimbon lang, kundi suspect nga mastermind sa krimen. Ina kun indeed, no, dependent galing abi ni sa mangin resulta sang luminol test kag sa kun hampangan pa nila na sang basketball nga dribble-dribulan kag pasapasahan pamatay oras sa aton sini nga mga kabombo. Kung maperde sila sa kamangay sa krame, maperde sila sa kamangay sa power play, sa bungguanay dira, no? Ba't kita nagahatag sang benefit of the doubt sa aton sini nga mga otoridad? Kay ti, kung hindi sila makasolbar sini, sino pabing sa liga naton nga makasolbar sini? Kailangan papanaugo naton tong mga NPA sa Kalinog kag sa Tapas, sa may kabukiran sang First District kag amutong padalaganon sa may norte kag magkandak sa investigation di, no? Alangan manawagan pa kita dito sa may International Criminal Court nga silang paimbisigaron ta sa sining istansya masaker. Why na kita sang pwede sa ligan diri nga mag-investigate kag mag-solve sining krimen kundi ang aton sining nga mga otoridad, no? So still nagahatag kita sang benepisyo sang pagpangduha-duha sa aton nya sining nga mga otoridad. Ngayon sakto ning ilang nga ginahimo kag may mga basihan sila karon nya sa ila sining nga mga ginahimo sa aton sining nga mga kabombo. Kag hindi tanan ginapagawa nila in public, ginapagawa nila sa ila sining nga mga press releases, kundi may mga ginahawiran man sila nga mga information nga ti vital man niya para sa ila sining nga investigation kag base ko ni pagwa nila mahimo mag-compromise sa ila sining investigation, mag-preempt sa ila sining investigation, no? Amo nang gusto ta nga panumdumon sa aton sining nga mga kapulisan, sa aton sining nga mga kabombo. Although ti may mga pagduda man kita no? Sa dalagan sang ilaya sining investigation, but sana siling tanati why na kita sang iban padri nga saligan nga makasolbar sang krimen kung hindi sila ang Diyos guro ipasa Diyos kung indeed may foul play karon sa investigation sa aton sining nga mga kapulisan, sa aton sining nga mga kabombo, no? So kung magwa ang resulta sang luminol test magpositive, pero hindi man gani na sang masiling ginato nya karon nga conclusive, but that would tell a lot of story, no? Sa sining istansya massacre kung magpositive dito kag kung magnegative, no? Again ti hindi man na sang conclusive nga kung nagnegative, no? Nga ati dra lang ya pwede posible nga natabo ang krimen how kain hambal ta sa kalapad sang istansya. Kag before sa nagkadto sa istansya, halin pa ni sa syudad sang iduiri ng mga biktima, no? Ti hindi lang niya pwede nga sa balay ni Jebron or sa balay o sa ice plant natabo ang krimen. Sa aton sini nga mga kabombo. Unless may ara yadri karon sang naga mislead sa aton sini nga mga kapulisan or base mismong investigasyon sa mga kapulisan misleading man. 32 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Balikan tadugan ri sa aton sini nga pagpangalaga pagkatapos sa mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapataas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat... Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Saga pabalik sa Bombohanay Big Time. Sa giapanopod sa inyo, Anchorman Bombo Donnie Digala. Sa pamangkot kung bala may ara sang significant difference sa time frame sa karon, sa time interval sa pagkandak sang luminol test kagabi sang aton sining mga kapulisan 4 days after natabo ang krimen sadtong September 14. Kay ti sa natabo to sa Claire Gergos murder case at most 4 days or 3 days after natabo ang krimen nagkandak sang luminol test kag resulta pa sang positibo para iya sa investigation sa aton sining mga otoridad. How much more ang 14 days or how about ang 14 days sabi sa aton sining mga kabumbo, no? May ara bala sang na kompromiso na sinadra iya karon sa sining test nga patigayonon sa aton sining mga kapulisan kay ti 14 days after na nilagin conduct ang ining investigation, no? Sang 2004 may mga police officers dito sa may estado sang Colorado, sa may United States of America, nga nagpatigayon man sa ilang sining study or gintun-an nila ang luminol test kung ano kalawig ang pwede niya pa ma-detect nga mga blood stain sa isabi ka crime scene. So nagkandak ini sila sang isa iya ka investigation sa aton sining mga kabombo, no? Apat ini sila tanan ang nag-conduct composed of 3 police departments, ang Denver Police Department, ang Lakewood Police Department, kag ang Westminster Police Department. Dito ni sila nagapatigayon sang investigation or study sa may Highlands Ranch Law Enforcement Training Facility sa may Douglas County, Denver, or sa may Douglas County, Colorado, USA. Ang makita nyo dara karon sa aton sining mga kabumo, sa aton sining Facebook live viewer, amo nang ila sining sample. So sa duta gin himuan nila dra sang X mark, ang nagamarka sina nga X, ang gingamit nila dugo sang kabayo, horse blood, sa aton sining mga kabumbo, no? Ang una nila sining pagtuon nga ginkandak ang ilaya gusto sining mabalaan kun after 4 years abi, or kung up to 4 years, ma-detect pa bala, no? Una ganit, binulan pa lang. Ti amo na ang una nila sini nga sample. Ang makita nyo sa aton sini nga mga Facebook live viewers. After 4 months, after 4 ka bulan ha, sanggin butang nila inadra ang dugo sang kabayo, amo nang marka sini nga X, no? Sa aton sini nga mga kabungbuti sa 4 ka bulan na pila na kaulan ang nag-agi kag nagpana sinadra sang dugo, no? Binalikan nila after 4 months amo ning resulta sang luminol test to. After 4 months, no? Positive sa luminol test ang lugar kag kun makita nyo ang porma sang sinang blue nga luminous glow nga reaksyon sang mga components na adra sang dugo
nga ginbutang dra sadto nga nag-react sa luminous substance gamarka pa X, no? So kuha niya pa sang luminol test ang pattern sang dugo kung paano siya naglapta. In that case, ginhungod nila nga X mark ang pattern sang dugo. After 4 months ina, no? After 8 months, amo ning itsura sang luminol test. Resulta sang luminol test, still positive. Sa aton sini nga mga kabombo, kag ara gyapon makita mo gyapon nga ang pattern sang luminol nagapaikis gyapon, no? So kuha niya gyapon ang pattern sang blood stains after 8 months na ha, 8 ka bulan na matapos nila nga ginbutangan ina dra sang dugo. So ara pa after 16 months ara gyapon positive gyapon sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti sobra na isa ka tuig, 16 months, isa ka tuig kag 4 ka bulan nakaligad, ara gyapon ma-detect gyapon sang luminol test ang blood substance, ang marka dira gaikis gyapon sa aton sini nga mga kabombo, no? Tigin palawigan pag nila sila balikan tabi after 4 years. After 4 years sa aton sini nga mga kabombo, ang resulta sang luminol test amo ni. Sa aton sini nga mga Facebook live viewers, ara gyapon positive gyapon ang luminol test. Bot siningon bisan ligaran paya sang 4 ka tuig ang crime scene kagwaay kanadra sa may makita pa sini nga tinulo, patak, traces ang dugo, pero kung gamiton ang luminol test sa detect kung balati may ara dra sang nag-agay sini nga dugo, no? Biskan after 4 years pa sa natabo ang crime scene or ang krimen sa aton sini nga mga kabombo, ma-detect yapon sang luminol test ang dugo sa crime scene, no? Ti kon mag 14 days lang kuha gani ang 4 ka tuig na, no? Ti area 14 days lang. Pero depende galing kay ti didto iya sa Colorado sa sining pagtuon nila sa duta ni or soil, no? Walang takabalo kon ang gin patigayunan to sang luminol test sa area sang istansya kung may duta man to or concrete or semento, no? Or salsalon or steel sa aton sini nga mga kabombo. But makahambal ya kita diri nga ang 14 days sini nga interval, no? Sa aton sini nga mga kabombo hindi pa ya makahimo nga maka-compromise gid sa resulta sang luminol test kung indeed inaya given nga dragid man natabo sini ang krimen. Kung may ara gid man dira sa mga nagtululo to nga dugo, no? Nagapati kita ma-detect gyapon ina. But again, sa aton sini nga mga kabombo, hindi man na sang conclusive. Kay aside iya sa dugo, ang luminol test naga-react man gali sa mga substances nga iban, no? Even sa mga substance nga gingamit para hugasan ang lugar nga natabuan sang krimen sa aton sini nga mga kabombo. Tinga nga 14 days after paya kagin kandak sang kapulisan ang luminol test, basi dira pa lang nila na establish gid sang mabaskog ang ila ya sinekron nga pagduda kag with the help siguro sang iban pa sini nga mga intelligence reports nila, no? Dra pa lang nila na zero in nga dira gid man sa lugar, nagtiner dira, nagdugay dira kanday Bosque, Fernandez kag Libao ante sila sa puan dito sa may area sang Villa Panayan Isansya kag sang nakita sila nga nagapagwa dra daw hindi na sang among ila sini nga manghulag sa aton sini nga mga kabombo or daw may hindi sang among nga natabo sina dra nga mga lugar sa balay ni Paruhinog sa ice plant nila, no? Hours before natabo ang Estancia Massacre. 52 minutos
Ana kaligad sa tak ng alas 8 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamiton natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Standard time, 15 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga, pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sa gyapon po sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Si Iloilo City Mayor Jared Reñas nakigsapol man sa taga Department of Public Works and Highways para maisoryahan ang ining mga development projects man karon sang Department of Public Works and Highways diri sa syudad sang Iloilo. Kag ti isa gid diri sa mga naisoryahan man ining nga natabo sa may Ungka flyover. Nga daw pila na kadlaw matapos nga ini ang ginbuksan. Nagpanguna pa gani sa pagbukas ini kanday Iloilo City Mayor Jared Reñas, Iloilo Governor Arthur Defensora Jr., kag former Senator Frank Drilon. Sila gining pila to sa mga pinakauna nga nagtabok sa Ungka flyover sa may Ungka 2 Pavia Iloilo. Pero makaligan ang pinakadlaw nga sang sige-sige na to ang traffic sa lugar or sige-sige na ning ginagyan sa mga salakyan. Gulpi lang nga nag-order liwat ang Department of Public Works and Highways nga ini ang ipasirado. Subject liwat sa road closure. Kay ti na to giban gali
nga sa nasambitan sini nga flyover may 4 ka mga piers o kon mga haligi nila nga may ara sang pag-usmod nga natabo sa idalom or ining natawag nila sini nga vertical displacement. Kuni maghambal kita nga vertical inang patindog bala, no? Ti ang haligi ka tindog na, no? Unlike sa horizontal nga ti nagapabalabag sa, no? Ti vertical displacement, no? Kay may pag-usmod allegedly sa idalom sa pundasyon sang haligi nga amo yang nagasapnay karon or nagatukod sa amo sini nga flyover, no? Ti para nga makorekt ang ining vertical displacement, may himuon sila nga shoring or tukuran nila, laki-lakihan to nila ang mga beams sa may flyover nga dira manatuon sa mga pier nga nag-usmod. Pero magluwas siya gali sa sining pag-usmod dito sa ilalom sa aton sining nga mga kabombo sa ibabaw mismo, sa surface mismo sang lane na sang flyover, sining 4 lanes nga flyover, ang tinabuan sang mga panels sa aton sining nga mga kabombo or spans, nakita man nga may ara sang nag-crack sa gintabuan sini ang ginbutang nila sini dito nga asfalto sa aton sini nga mga kabombo, nag-crack ti but siningon sina may sa natabo sini nga movement sa vertical displacement nakaapekto gid sa structure mismo dito sa ibabaw kay ti naglitik mo, nag-crack, no? Sa may lane mismo sang flyover, but siningon ti ang structural integrity sang ungka flyover questionable gid ya sa aton sini nga mga kabombo. Kag dira lang nag-insakto ang Department of Public Works and Highways or DPWH sa pasirado anay sang karsada. Kay kun hindi nila ini ipasirado ang flyover kag pag pinaagyan lang sa mga salakyan nga baldado gali ang flyover nga sa sige-sige sini nga pressure sang salakyan nga nagagidra, bugat sa mga salakyan nga nagagidra, kag sa sige man nga pag lala sang vertical displacement or nagadalom ang usmod niya, kag base hindi lang sang 4 kundi madugangan padra ang mga haligi nga nagusmod, no? Ti hindi kita makapakot base iya mag-collapse mismo ang flyover while may nagagi nga mga salakyan sa ibabaw. Disgrasya gid, no? I-check ta bala si Bombo Jomar Villa kay ginhapitan liwat ni Bombo Jomar ang ungka flyover. Isa padra sa aton sini nga mga kabombo sa ginahimo karon sa Department of Public Works and Highways, amo ni ang pag-ubra sang drainage sa ibabaw or kasubong drainage sa ibabaw kay ti magluwas nga may vertical displacement kag may ara didto iya sang nag-crack na sa mga tinabuan sang sining mga span sang flyover. Kung mag-ulan, nagabaha pa or may mga areas nga ginapunduhan niya sang tubig sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti ang style sang mga nagatrabaho dira sa International Builders Corporation, ginasag-asagahan lang nila kung magpundong tubig kung mag-ulan, no? Tapos ulan ginasag-asagahan nila. Ti daw inigid madalas sa saga-saga, ginabuhuan na lang nila, no? Para nga ang tubig sa ibabaw mag-ilig sa idalom. Ti subong kuno dugangan pag nila ang mga buho-buho dito sa may flyover mismo para nga hindi na pagtiniran sang tubig, no? Ti ano klase iya ka workmanship ang iyat sa nadra sang International Builders Corporation nga humana ang project, no? Bag-ulang na humani 680 million pesos nga balol sang proyekto, baldado na ginahilot-hilot na sa aton sini nga mga kabombo, no? Bag-o pa
supposedly pag-on pang pundasyon niya sini, ginalaki-lakihan na, ginatukod-tukuran na. Insakta bala si Bombo Jomar Villa, direkta sa may Ungka Flyover. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo doon sa ton nga mga kabombo ti sa latest situation diri karon sa sining Ungka Flyover kay ti kahapon nakaplastar na tong ila sining makagamitan sa International Builders Corporation sa sining patigayunon nga temporary shoring o kung pag laki-laki sining flyover agod nga ti hindi na mag-usmod pa samtang ti ginahimo dira karon o kung himuon ang nagakaigo dira karon nga rekomendasyon para ti maagyan na no sa mga motorista ako na mga public utility jeepney. So sa subong ang latest dere kay ang kontraktor diri subong makita ta nagaplastar pa lang diri Bombo Doni sang ila sidi karon yang doding ding nibla sa kilid agod nga ti kun may ginatrabaho dira karon sa idalom. So hindi ya matagsikan da karon ang mga nagalabay nga mga motorista no. So ang ginahimo subong do ginabuhan nila ni ang kilid sang karsada tapos do may ginatibsok sila ni nga tubo nga steel pipe nga do bulumantan naton do mga butkon ko ni kada ko bubudo ni tapos amo ning ginahimo nila nga do ginapatapikan sang GIC to conventional galvanized iron kag ginahimo ya nga dingding pero ay pagid di matapos ang siguro ti makita ta ang dire pa lang nga porsyon kun pakadto ka sa city halin abi dres may pabiya drop lang yung porsyon ang nabutangan ti ang sa pihak to ang nabutangan pa lang ang haligi pa lang do napatukod pa lang Bombo Doni porte ang mga kagamitan dito yang ti ang mga I-beam ya ara gyapon sa dalom kag duhay pagid ya matukod lang ti makita ta nga ginahimo na ining temporary shoring. Bombo Jomar. Go ahead. Bati ta Bombo Jomar, double purpose ko ni inang gina-install nila dira subong tabon sa dalom sang flyover, hindi lang na for safety nga basi kun gatrabaho bla sila dira, may magpilisik na dira kagiguon ang mga nagalabay, hindi lang kuno sa amo ng purpose niya, may isa pa ginaka-purpose. Ano kuno? Para nga hindi makita ang ila sini nga house dra nga trabaho sa sulod. At hindi mo gid makita Bombo Doni kay galvanized iron? Amo na kunong isa ka purpose aside sa safety sa mga motorista dra sa nga nagalabay sa idalom para pagid kuno hindi makita sa mga nagalabay sa dalom kung anong mga kahawsyawan nga ginahimo nila dra sa sulod. Ate laban-laban gid kun maubos abi likop na laban-laban digid kitaon Bombo Doni kay naglabay kita sa porsyon ning ginatrabaho ng patapik dira karon sining mga GI shit. So close gid man bisan ikaw motorista kung magtamwa ka daw hindi makitaon. Bombo Doni kun maubos na ya likop ang sitwasyon dabi no. So ang mga mga heavy equipment dugin pull out na to kay wala kinaman nakita to kina basi may mga iban pagito yang nga task man pero amo na ang latest diri karon ang sitwasyon sa may Ungka flyover at nasako pa niya karon sa Haro Bombo Doni ang ginkordon nila to makita ta tatlo ni ka mga haligi sa sining flyover kung maghalin ka dabi sa may city pagpadto kas pabiya halin sa may duha ka haligi agyan pa duha ka haligi antes ang ining pag cordon sa sining ginalantaw nila nga mo ning may vertical displacement nga kabangdanan posible kabangdanan sining pag-usmod karon niya sang sining nasambit nga flyover. Now ang ining concern pagid no kay ti subong di tampakta ng simpo nagaulan-ulan ti may mga times na kisas babaw nga naga-stagnant gyapon ang tubig bangod sa sining nag-osmotic kag ang isa dira signalan taw nga kulang o kunan natabunan to blang mga downspouts o kunan mga buho blang ati ginagyan karon sang tubig kun magbubo ang ulan nagaplano man diri ang kun umpisa na gani no ang Department of Public Works sa pagpanomdom ni karon sa mga kontraktor kun sa kontraktor nga IBC nga dugangan ang ining pagpamtandra sa sining downspout kay natabunan na ini Bombo Doni no kapag
pag asfalto overlay kiti semento ni dalom ang babaw espalto. So pag espalto kuno agin manduan sang DPWH nga tabunan ang buho agod nga ti hindi ya blama no kung batangan sang bagay da nga hindi ya matabunan ang buho para kun mag-asfalto hindi ya dala para ti maagyan yapon sang tubig pero natabo diri nga do naubos lang ya katabon sang espalto amo na nga ti way sang lapsan ang tubig blapay dalom bumbudon amo na gid kakibot ba sa DPWH nga Department of Public Works and Highways nga way na sang way na sang mga buho to nga gin butang dara kun mga downspouts. Nakibot sila? Amo nang baldrin sa aton nga ang may instruction na nadaan nga ti dapat tabunan ina sa antes mag-asphalt overlay para hindi ya madala to sa asfalto. Bumudone. Pero gin pamangkot na si Engineer Jose Alfroto, ang Assistant Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Kay natabunan na kung paano pa na ma-determine kung dito dapit. No? So sunod ka engineer ay balikan to nila tong mga plano kay may mga dokumento man dira kung kalayon tong distansya sining tagsa ka mga downspouts o kung ining mga buho kaga dito sila liwat nga mag kot to sa ang asfalto god nga ti mamalik ni sa normal kag makailig dasig no ang tubig sa tion nga magbuang mamunog nga ulan. In short, Bumujumar, nagpatigayon sang asphalt overlay nga part man gyapon sang project nga wala sang supervising engineer ang Department of Public Works and Highways. Kay kun ara tani ang haso nga engineer halin sa DPWH nga naga-supervise sa asphalt overlay, kabalo tani to siya kun ang mga buho sa flyover nga hindi nila gusto pagpatabunan sa asfalto kay agyan inasan tubig tani way to na tabunan ti kundi dakop gid sila Bumujumar. Dakop gid ang mga haso sa Department of Public Works and Highways nga waay sila naga-supervise sang project. Amo nang ginisplikan sa ato ni engineer. Bubuto ni kag ang assurance dili nga safe ang sa idalom kay ang ining mga tubo, ang ining mga downspouts may mga tubo ini siya bubudo ni nga naga-connect dira sa idalom nga do serve Balatarog. Tapos naga-connect pa gid siya sa steel pipe nga dako kun sa din amoning nagasalo dira sa tubig alin dira sa maila sining nga tarog kag nagapanaog dito sa dalom kun diin man ni nagalapos o kun sa drainage man agod nga ti hindi ya mabasa ang mga tawo ya ako na mga salakyan abi kun anong sa ron nga nagalabay dira sa may dalom sang sining nasambit nga flyover pero sa subong amo lang ma-assure ni Engineer Alfroto. Amo lang sining nga ma-assure nga hindi to mabasa ang tawo sa dalom. Ang mas importante dapat nga ma-assure kita Bumujumar kag ang public, ang riding public, ang assurance nga kung magagi sa flyover hindi mag-collapse kag magkalatambakan tong sa dalom. Sang halin sa babaw. Ti draya way assurance. At yan mo man na ginambalyaman niya ti amo ni gani ang pagpatikayon karon sang temporary shoring bubudoni. Oo. Very good Ipamati tabla ang interview dire kay Engineer Jose Alfroto sa akong interview dire sa Bombo Radio. Actually, before pa ina gani nato na may instructions na kita sina nga sang nag-asphalt overlay sila iban ina nga mga downspouts na tawag naton natabunan sang improve tang surface bala nga nag-asphalt overlay kita dira nga ang iban daw nagkitid o natabunan ng iban but we have the instructions already and gina-institute na subong ginaobra na subong actually natapos na ilang iban to add additional downspouts wala masyado kita problema sa naga-incline man niya nga portion abi sang nearing the process pero ang dira sa may babaw so aside from clearing and cleaning and limpyuhon atong mga nasupnan abi nga mga downspouts kaya mo nang ginaobra subong including ang ma-determine pa na engineer kay natabunan ako dito dapit ang downspouts to.
Mabalaan kita may plano man kita. Makita man na siya. Oo. Kay may spacing man ina siya. And of course, ang atong instruction is to add additional downspouts, no? Especially dira sa area nga na sa may babaw gid, no. Ti ano na sa dalom din na sa makonek. May man nagasalo na siya daw downspout o sa atop na bala, may gutter ka. Okay. Na daw may embudo na siya. Tapos may PVC o kung ano man dira nga nagasalo na sang tubig nga ina, no. Kag dalon sa dalom. Amo na makita mo da ang mga lagko GI pipes nga na. Nga naga-connect na dito sa downspout mo sa mabuho nga na. Kay amo nang salon kay makita mo. Yes. Kay isang primero kay open pa siya, di ba? Kung maglabay islak yan kapaligo. Oo. So ano naton nga salon na dayon kay ara na actually gani ginapang klaro, ginapang kompleto lang connections niya para nga kung mag-ulan masalo ina sang downspout nga na ang ulan makadto ina sa tubo nga na, no, hasta nga manaog nga ma-drain na naton siya direkta sa aton man dira nga drainage sa lines nga gina-install man sa dalom na yun. Mo Jomar? Engineer Jose Alfroto bumudon tali nangin kuan na lang ni si Engineer Alfroto nangin tubiro na lang ni. Tanin lang yung tubiro na rin ano galing terms na sa mga nagapangkayo na bala sa mga barado nga mga pipe, linya sang tubig. Plumber. Daw bagay mangin plumber si Engineer Alfroto Bumujumar kay daw sa ulado niya ang mga pasikot-sikot sang plumbing pero ang pagpatukod niya sang flyover, daway saya sang nalungong. Tani nag-plumber na lang sa. Ang International Builders Corporation tani, tani niya nagapasaga-saga patukod sa mga flyover kung ang bagong human nga flyover nila. Baldado man lang gali. Tani, nag-focus na sila sa plumbing services kay sigurado dira daw expert gid sila pagabot sa plumbing. Kulang taon ta liwat naman ni nga trabaho bumudon dugang naman sa sa kung ano man kadugayo naman nga pag-extend sa pag-closure o temporary kay naka-try kita da ligad, no, nakasaka kita da si babaw kag nakita tatong mismo mga kontraktor nga tiltig to sang sining downspouts nga natabunan. Medyo madamol-damol gid man ang natabon nga asfalto tubtob nga malabot ang ining downspouts nga na fix na daan asang ini ang semento pa lang sa idalom. Biskan gani Ibo Mujumar ang ginpang tiltig to sa mga taga IBC duda ko kun amo gid man to mga na humanay nga daan nga mga downspouts mo. Base ilain pagitoya balang gintiltig nila dugam pagitoya nga mga downspouts kay tiway man sila to kabalo kun din to damping ila sila nga tiltigon kay why gani isang supervising engineer ang DPWH ambal engineer i-review nila tong mga plano bumudon kung saan pa tong nagbinaha-baha hasta subong why pa sila maka-review sini kay kita tato kapon nakatry kita pagid sa pinakauli tato nga checkjar. May mga awat-amat na tuya kot-kot bumudoni pero di man ni madali-dali kun madasig ni kay tama ni ka damol ni nga espalto ang nagsampaw. Siguro banta ta mga isak dangaw ni kadamolon niya. Estimated ta lang. Bumudoni ti mo na gani nga ang iban medyo naburbudlayan man nga kontraktor dito nga tinapulop mangkot man naton kati sa kadamo sang downspouts nga himuon nila liwat at tubtob nga ti connect akon makagawa ning mga tubig nga nagastagnant ra sa babaw ilabi gid sa porsyon nga nagosmo do kun may aluntad karon nga vertical displacement sa nasambit karon ka flyover mo doni. Puerte. Bilin na ta sa taga Department of Plumbing Works and Highways mo Jomara. Hindi na public. So hindi na yung public niya. Department of Plumbing Works and Highways. Plumbing sa highway mo.
Ati ang ano da, ati medyo uti-uti naman kiti pang tumudo mo to ko dito mga buhok kagkutkutan naman liwat. Bumudo niya mo na ang Ati, galing. nila, dala na nila sang tando-tando to. Habalon sa ng tando-tando. Tando-tando, din buho. Tudlo na sang tando-tando mo Jumar. Kabalo si Engineer Alproto, sina ang plumbing engineer sang DPWH. Kay kita tato do may mga white marks naman to bumudo ni basi amo na tong amo na tong mga buho la. Tando-tando, amo na to. May mga white marks. Siguro daw mo to amo na ang nato mo da. Oo. Ang ginapakita tanabla sa aton sa nga Facebook Live downspout inadra. Ang sa kiligid sang lane. Hindi ang nagasandig sa daw sa kuan bala daw sa padar sang flyover ba mo Jumar. Anyway, kuan tagalin na lantawon tagalin to sa plano to sa design kanday sa plumbing design kanday Engineer Alfroto kun diin gyud man nadra kag pila na dra ka mga downspouts ang mga kulot-kuton nila mo Jumar kay tinambakan niya sang asfalto kay why gani sa nag-supervise nga plumbing engineer halin sa DPWH sa pang-asfalto sa taga IBC. So muna bubudo ni kag ilang taon tanay karo kung ano kadugay pagid ni ang pag-determine pagid nila kung himo dugang sa downspouts ni aki medyo malawig-lawig ni no akita ta halin to abis babaw atos may nagausmod to ti may ato tiya isa nga waya matabunan and the rest to do halos ng tabunan na bubudo ni ti ano kadamo ni karon ang ano kadako ning downspout Bomo Jomar pilang diameter niya sini adun di ko lagi ma-determine kay ang nakitaan ko to sa may ano do na natampukan na abi bubudo ni na natabunan na sang sining ano na tawag asfalto. Oo. Kay daw hindi man kita magpatibo mo Jomar nga amo sinaabi ka estupido ang gatrabaho sa IBC no nga sa construction business sila mo kita nila nga daw may buho gid man nadra biskan di pabi sila kabalo nga downspout na pero sa common sense bala kita nila daw damo na di buho haw syempre kay ga-engage sila dra sa construction para sa ano ng buho mamangkot kina sila para sa anong buho ni tabunan namo ni kag gaspalto sila tabunan nilang buho nga kadamo sa mga downspouts na dra kun tarong lang ang tawo nga gaubra ga pangaspalto tabunan nila ang downspout ako hindi ko ya magpati mo Jumar mo ang ginapatihan ko ya subong why gidya sang downspout dira sa ungka flyover kay why niya nila gin anticipate nga magka vertical displacement umusmo dito sa babaw kag makaangkon sang swimming pool kon magulan. Why na yan nilagin anticipate Bomo Jumar? So mo na nga why niya sila nag-conduct or himo dra sa mga downspouts. Subong lang niya sila mahimo. Ibalibad lang sang ila sini nga plumbing engineer nga gintabunan sang nag-aspalto. Basulon pa nila ang nag-aspalto nga sa pagkamatuod waay sang downspout dira siguro nga ginpahamtang ang IBC kay first time gani nila nimo nga nag-ubra sang flyover manol pala sila mag-ubra sang flyover kay daw sa ano bala nga waay experience sa paghimo sang flyover tapos golpi lang makakontrata ya sila sang hindi lang sang isa ha ka flyover dira sa ungka kundi pating aganan hakop pa nila Bomo Jomar ti daw na manol ang taga International Builders Corporation guro ka himo sang flyover nga downspout na gid lang nalipatan pa nila ipabangod lang na yon sa nag-aspalto nga kuno gintabunan ti amo na usually ti makita taman na gani sa mga gagmay ni mga construction bumbudo ni amo gani akon maghimo das laga ni abi ka mga tubo da karon mga maglubong das ang tubo das mga salog ati kita tala iban na ginatabunan na dabi sa nanunda iban gani mga plastic lang na ginagamit agod nga ti hindi madala to ya sa semento bubuto ni amo nang usually dira ka makita naton ti do si man sa natabo dira abi sa may
flyover kung may buho gid manalda. At siguro ti wag gid man niya ma-anticipate kati may buho gid manalda o kung wala. Amo na nga nag-stagnant ang tubig dira Bomodone. Sige, thank you gid Bombo Jomar. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Kung may vertical displacement, may pag-usmod sa pundasyon sang haligi dra sang flyover, kag ini so far 4 pa lang, no? Again, wa tiya kabalo basi kung nagsigi-sigi ini ang pag-agi dra or paggamit sa flyover, kag sigi-sigi adto nga pressure dra sa foundation sa flyover, kung pila pagidra ka mga haligi sini kag pundasyon sini ang ma-depress kag mag-usmod pagid padalom, no? But bisan pa, no? 4 ang may vertical displacement. Ti paano nga nag-usmod ina sa aton sini nga mga kabombo, no? Kay pag-abot ya sa kasubong sini nga mga construction, ginasiguro ginayang pundasyon mo. Una-una gina nga siguruhon pag-abot sa mga construction sang mga flyovers, tulay, balay, pundasyon gid mo. Amo ginayang ginauna kay once mabakod imo sini nga pundasyon nga makasuporta sang structure sa ibabaw biskan mag-inano kada sa babaw, sa aton sini nga mga kabombo, hindi makompromiso imo sini nga pundasyon. No? Di same man sa mga flyover, kag in particular sa ungka flyover, ti ano yang paghimo sang pundasyon sini? No? Nagaduda kita karon sa aton sini nga mga kabombo kay ti sa kasubong sini nga mga projects may ara sang construction sa ibabaw, may haligi, no? Ti nagaduda kita kung ano sini kadalom ang ila sini nga pundasyon. Kag kun bala magin gamit man sila sinadra nga mga pilote or mga piles, no? Naghimo man sila dra sang piling sa idalom para nga masiguro nga ang support sa idalom sang structure mabakod, ang foundation niya mabakod, no? Ang piling sa mga construction ginahimo ini especially kung ang area mahumok bala, no? Kay kung alang-alang lang sinadra mo sini nga pundasyon sa lugar nga mahumok abi, basi daga-dagaon or prone sa erosion, no? Or pareho diri sa aton abi sa may city proper nga sadto anay iya before ina di mga high-rise buildings diri, mga kuan pa na di mga kapunungan, so ti lutak or lapok, lunang, no? Ti gin siguro gid diri sa mga builders kaparehos tandaan tatong hambal ni Dr. Servio na sang gin construct ining Iloilo Provincial Capitol nga lapit sa Suba, no? Damo-damo nga mga piloting gin pangbuslog dra sa idalom para makasupport sa structures ng Capitol, kay kun way adto mausmod ning Capitol sa aton sini nga mga kabombo. Kay ti mahumok ang indindugan niya mo, no? So the same andra sa may ungka flyover, nagaduda kita sini karon. Nagamit man bala sila dra sa mga pilote? Kay ti once maglagbong ka, maghulog ka sang pilote, magpiling ka dra, siguro dohon mo gina nga ang gin labutan sang imo sini nga pile nga magaservice support sa imo sini nga foundation, amo na nang pinakatig-an niya, kumbaga amo na nang bato niya. Kay ti once tumungtong na ina sa batong foundation, why na napag-usmod sa aton sini nga mga kabumbo, kay ti bato nang pinunduhan niya mo, no? Pero kung ara pa ya sa ang bato 80 feet underground, tapos ang imo ya sini nga foundation 40 feet lang, and ti ina duta lang nga mahumok dayon ang pungkuan niya sa foundation niya, kay ti way kasang piling dra, way kasang pilote dra, no? Sa dalayon nagaka-depress ina dra ang idalom, mausmod na ang structure mo sa babaw, maapektuhan ang iya sini nga integrity sa aton sini nga mga kabombo. Ti may ara bala sinadra sa bahin niya karon sang ungka flyover, may kasubong bala sina.
sa aton sini nga mga kabombo, nagaduda kita nga may ara. Kay kung may ara sinadra sa aton sini nga mga kabombo, hindi maghulag ang pundasyon sang flyover. No? Amo gi dapat na ang ginuna nila sinisigurado, no? Biskan kudol-kudol patani dra ang mga span sa ibabaw, no? Biskan may balod-balod patani inadra. Biskan damo patani inadra sang mga swimming pool. Basta siguradong iya sini nga foundation nga hindi maghulag, why sang kulbaan sinadra ang riding public nga maagi. Kay ti pag-on pundasyon niya mo biskan mag-uya-uya kapata sa babaw kay ang pundasyon niya bato, no? Pero ti biskan ano pa naka-asphalt overlay sa babaw, biskan ano pa da ka butang sa mga downspouts sa ila sini nga plumbing engineer nga si Engineer Alfruto, kun sa foundation pa nga daan baldado na sa aton sini nga mga kabombo, no? Why gid na igo ang himuo nila sinadara karon nga shoring, kung hindi nila sini pag i-overhaul lang nila sinadara nga project sa foundation sang flyover sa aton sini nga mga kabombo. Pilang taas ang ungka flyover? 15 feet. No? 15 feet palang ganing kataason sang project sang International Builders Corporation dara sa may ungka flyover, usmod na. No? How much more ang mga project sang IBC nga tagpila ka story sini nga mga high-rise buildings? No? Ano pa gidayhan dira ang trabaho nila kaysa 15 feet lang ganing nga flyover, gakausmuran sila. How much more ang tagpila ka story sini nga mga building, high-rise buildings nga ila sini nga dapat tindog or patindugon pa sa uli nga sila ang magpangamot. Kung ako ya negosyante nga gusto ko ya masigurado ang structural integrity sang building ko, hindi ko ya magkuha sa IBC kung ang kalidad sang ila sini nga trabaho daw kalidad sang ungka flyover, no? Dapat ang Department of Public Works and Highways kay amoning gwa karon sang proyekto sa ila sang IBC, i-blacklist na dapat bawian na dapat kontrata kay ti sabotahe ganing obra nila sa ungka flyover. Anong garantiya naton nga ang aganan flyover pulido na kay isa lang ka construction company naghimo sina sa aton sini nga mga kabombo. Tagaan ta na sang ligwang iban pa itsak tanay bala si Bombo Chari Sumagpao kay nalabot sini ang Special Investigation Task Group Palibos Fair sa siningin kandak nila nga luminol test kagabi dito sa balay ni Jebron Paruhinog. Amo man dito sa may ice plant malapit sa balay ni Jebron. Sakta si Bombo Chari sa linya sa report. Bombo Cha, please go ahead. Balantayan na lang ni Subong ang resulta sa luminol test nga ginkandak didto sa may banwasang estansya Iloilo, tuhoy ini sa kamatayon sang tatlo ka mga biktima nga si JP Bosque, Floyd Fernandez kaga Mark Libaw didto sa may barangay Villapanian sa may banwaman sang estansya Iloilo. So ang resulta sang luminol test pagabantayan na lang Bombodoni after 2 days, kaya after 2 days ini ang siling sang Regional Forensic Unit nga magwa ang ila sini nga official nga result pagkatapos nga sila ang nagconduct sa luminol test sa tatlo ka areas didto sa banwasang estansya. Una sa balay mismo ni Jebron Paruhinog didto sa may Kalumpang sa may banwasang estansya, kung sa diin ang palibot sang balay sini hasta mismo sa may gate nga area ginkandakan sang luminol test, no? Ini ang ginkumpirma sa aton mismo ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ang spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosper. Dugang paniya, no, nga may ara kita abi dito Bombodoni na baton, no, nga information nga may ara sa nga basement didto mismo sa sulod sang balay ni Jebron Paruhinog, kaga ginpahayag ni Police Senior Master Sergeant Lindero nga bilog nga balay tanan nga may puwertahan sa balay ni Jebron Paruhinog amo ang ginsulod kag ginkandakan sa nga luminol test. Kaga according man sa narrative kag sa information
base sa investigasyon sang SITG Palibosper nga nagkandak sila sa balay ni Paruhinog sang luminol test bangod didto ginaligar nga nag-isip sang kwarta ining mga biktima upod si Paruhinog kaga nag-stop over sila didto bag-o ang natabo nga krimen sa Villa Panian. Amo man sa ikaduha nga ginkandakan sang luminol test amo ang ice plant. Ang specifically sa container van dira sa may ice plant kag sa closed areas man sa ice plant no sa storage area nila kag ang container van kaya pero ang sa vicinity sang ice plant Bombodoni wala na ni sila palapit gid or nag-conduct gid sang luminol test didto lang gid sila nag-focus sa mga storage area kaga sa container van sang ice plant kaga didto man abi ko no ginaaligar kag ginpahayag man nga nag-stop over man anay didto ang mga biktima. So gin-check ang ice plant bangod bisan wala may nabatian nga lupok didto kay ang storage area sirado siya do kumbaga selyado. So posible nga bisan may gintiro didto hindi mabatian ang lupok Bombodoni. Kag ang ikatatlo amo ang ginkandakan man sang luminol test among Isuzu MU-X ang salakyan nga ginsakyan sang mga biktima nga nasapuan man didto sa may barangay Villa Panian para ma-determine pagid ang duga nga splatter sang dugo kag ang mga presence man sang dugo sa front row sang salakyan. So ara ang pamilya sang mga biktima kag ang sa side man ni Jevron Paruhinog kag ang yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kaya Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. So it was conducted Bobochari sa tatlo ka areas nga na shortlist sang SITG amon siya ang balay mismo ni Paruhinog, the whole house kag ang ining container van da sa iyang ice plant no agi na paobra. At the same time, kinakandak man ang luminol test sa salakyan, especially to determine the splatters ang mga dugo kag ang presence sa mga blood stains sa front row sa salakyan. Sa balay ni Jevron Paruhinog sa diin ini nga location gid sir exactly? Sa barangay Kalumpang sa istansya. Diin sir nga parte sang balay niya liwat sir? As I said, all areas ay nga balay. Ang sasagwa nga part sir sang balay sa vicinity? Yes, part asa sa gate. Sir, may nabaton kami nga information nga may ara ni sa basement ang balay ni Paruhinog, sir. Basta Bombochari is tanan nga areas. Kung may ara mang basement, that part of the area nga ginbisitahan sa aton nga forensic unit. One thing is I was not there closer sa sa area. Only limited persons are allowed to explore with the forensic unit, and these are all areas nga ging-identify kaging kadtuan tanang nga may portahan Bombochari ginabuksan. What about sa may ice plant sir sa diin inigid exactly? Sa gid sa inang mga closed areas sa ice plant like ang sa container van tag ang inang area the storage area. Ang vicinity sang ice plant sir? Wala na. May plato ka areas nga do closer sa munang area nga ging random lang ang pag-apply sa luminol test. Sir nga nag-conduct sang luminol test sa balay mismo ni Paruhinog sir? One is we have to go back to the basic nga ging diskusyon natin nagbigay sa mga interviews nga ini siya kabahin sa pag-determine pag-entertain sang theory nga may mga other crime scenes and considering isa ka mga areas based on CCTV and based on information man sa ilan narrative nga dito sila nag-isip sa kwarta and all that, meaning nag-stop over dito ang mga biktima. So this is one of the areas na consider for the test. What about sir sa ice plant? Ang nag-conduct sang luminol test sa may ice plant man? Same reason, they have stopped over dito based sa ating information. Okay sir. Ang sa salakyan sir, di ba may ara naman na nga daan da sang blood sir? Yes, pero may mga areas nga wala sang blood. So gina-tanaw kung bala may mga splatters or may mga areas dira nga kag ang extent of the splatter sa ceiling sa salakyan. Okay. Sir, sa initial nga resulta, may ara gid man nga nasapuan nga mga blood stains sa tatlo ka areas magluwas sa salakyan sir?
We cannot divulge as of the moment ang result because wala pa kami minakaptan. The Regional Forensic Unit promised the maximum 2 days to submit the report. Pero sa inyo, sir, may ara gid man sang mga na-detect, sir, or may mga naga-blue gid man, may nag-glow nga mga blue, sir? Bombochari 1 is, as I said, we cannot divulge as of the moment. Kag second is, limited pang tao nga dito lang nag-involve. I was not even there. Da kami sa distance nag-observe sa ginakandak na luminol test. Kag it would be appropriate siguro nga wala naton ang results ng forensic unit kung bala kinahanglan na siya divulge sa public or hindi. Mga pila ni ka days, sir, or weeks after magwa ang official nga result? The most is 2 days ang basa nga forensic unit. Okay. Sir, update na lang sa cellphone ni Paruhinog nga ara sa gihapon sa investigator on case. Nakapasa na ini siya, sir, sang iyang waiver o consent? As of last night, wala. Okay. So ano ini ang mangintikang na, sir, sang SITG Palibosfer kay wala ini siya nagpasa sang iya consent? Several times ko naman na ginambal sa inyo interview nga it will be cyber warrant ang next move. Okay. San o ka mo, sir, mapasaka sang ma-execute sang cyber warrant sa iya? It is being prepared today. Yesterday, since yesterday, na-prepare na kitan ko. Bombochari? Bombodoni, nabatian ang nangin pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ang spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosfer. Sige. Ini si Bombochari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombochari Sumagpao sa gindulong sining update. 59 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Ang iban sinikaroon nga mga balita kag informasyon nga wala naton matagaan sang ligwa bantayan sa masunod na naton sining nga mga news and public affairs programs. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!